sir nga ilang mga tagan sila sa aksyon. Tangod kay ka pwede sa inconvenience sa akon nga mga pumulo diri na hangtang sa puro pagong katilingban Okay. Sa mga pumuluyo man no, so far na para mo kita sa concrete concrete nga idea o rason nga ang wadihan mo man. Okay. Kaya despite na mayara man sila sa ato na promesa na within this week basta mayo lang simpo bumbudan. Kaya sa hampers sila ulan mo mula dito. Okay pa nga mo yun ta. Mga ining semana magkakayang simpo. Kaya sa Friday pagwala mo para balikon ta naman. Balikon ko naman sila. Sining nga simana, sining nga Biyernes. Yes, Okay, sige. So bumbudan, no? So, iya. amo na ganun bumbudan, at least pala si Kap yan, no? Napangita niya sa nila, para masuguran kang katagaan, hindi bumbudan sa pagtabo, diri pala problema. Eh, siyempre kung pabayari bumbudan, kung hindi nitong pagtukbulo ng health na assign dire, di ba si bumbudan, magtanang hindi sa samsam, no? Mayuman Bumbo France, mayuman kay kagapon mismo nagkadto si Cap Villanueva sa DPWH. Correct. Eksakto ginabumudahan siya. Hindi mismo personal ang padulong dito. Okay, siyempre para sa iya man bumudahan, sila naman dahil sa mga reklamo ng ginapananga sa iya. Kaya sa padali, kamalo ang mga pumuluyo, bumudahan kung ano man yung itsura sa talan. So, si Cap Villanueva, ang una, ginabumudahan nga padulungan sa mga concerned citizens. No, para siyempre siya kamay sa barangay. So, wala na sa iman pa bumudahan nga mag-giho dire, no? Kay magpadulong sa mga concerned agencies regarding sa siling nga proyekto bumudahan. Sige, balikan ta naman ni Dason, tubtub nga mabubuan isang simento. Bantayan ta naman yung bumudahan sa adlaw sa Biyernes, no? Kay Cap, magkapatulong man ko si Cap Elmer bumudahan. So, si Carol din nato, no? Pero Cap, ang ilang promesa, ang dason ni Simana, basi pa sumuran. No, within this week, yes, basta ano lang sa panahon, nasa panahon. Okay, so basi before Friday, talang. Kasi matigayo lang nila, basta wala ulan. Okay. Nang ilang mga kita sa aton, nakita na lang yung street mga ulan. Dami nila sa mga tao doon. Sige. Bumbo France, Salamat, no? Yan bumudahan. isa man lang ni ka-kontraktor ang dra sa may Libertad Extension na siguro, kag ang dito sa tubangan sang Libertad Public Market. Isa lang lahat. Okay, bumudahan ni sakto, no? Na-mention na si Cap. Isa lang ko na ka-kontraktor, wala bumudahan. Okay. Okay, dito kani way pa man tumabubuan mo, preparado na tong kuan na to, ining ready na to siya para sa pagbubo. Wala man na ito natapos, Cap, no? Isa man na ito. Wala na siguro. Pang paglaing sa panahon, no? Sige. Cap, magiging na salamat. So, di mo budahan, no? Malatayan na rin, no? Kung astasan, o git man ang promesa sa DPWH, na pag-asimentuhan na ini, no? Kung masigura naman nila kung budahan na nasiling nilang proyekto andre sa Barangay 40 Extension na bumbudan. Bumbo France, gina sa DPWH, sino tong mga nasumalang mo to gina to? Ay, di bumbudan, hindi ko lang ginahin, masiguro na huya ka sila sa ato magpatubang, no? Kaya magatay sa nilaman nga bahin. So, kita bumbudan, no? Nagpagita, man kita sa fair, fair, kita na bumbudan for both sides, bala, no? Para makabati magkita sa ilan ng explanation kaya masumubudan, no? May isa ka personnel dito, wala may nagpalapit or may nagkatubang sa aton, galing mo lang nagpapalo sa pag magabulat. Kaya sa sanong pagulat sa bumbudan, kaya sa pagkakay man nga inuras, lagas naman. No? So, ano ko ang rason nga, sino to ang gusto ang naghambal nga hulaton anay lang? Ang mga personal man na bumbudan, ang mga haraman natin nasa isang opisina, hindi man natin din mahambal, nga sila sa ilalong sa bahin sa district engineer, mga tinawag sa district engineer. But may mga specific persons or secretaries ang nasiling ng district engineer bumbudan, ang nag-mention nga tawag lang sa aton, no? O call sa attention nga magpatulong sa opisina sa district. Ang district engineer tadi sino ganing si Sir Abiliana bumbudan, no? Engineer Abiliana. Engineer Abiliana, okay? Yes. Ang district engineer rin bumbudan. So, wala yun. Nagalaw, may kita nga chance pa naman ng mga kapayo, kita sa iyang kapayag,
Eh, siyempre, bumudan rin sa syudad sa Bacolod. Si Every Engineer time na Villana, kailangan doon mo na siya ang sa First Engineering District sa Nagligad? Or lain man ni siya? I think bumudan siya ng gihapon, no? Siya bumudan ang district engineer man, no? Sa pila man siya mga projects bumudan, no? So every time nga may mga muli nga mga reklamo, ginapanawagan sa ginang mga concerned agencies. But, Dayaw man every kuya sa taga DPWH, no? Inabalan na garit sa out ka na sa ila, ginatawagan mo naman sa telepono, message mo naman, kadtuan na sila opisina, inabalang daw, ano ni sila, may iniskwilahan man ni sila, waay. Inabalang daw, wala sila iyasang ginatawag, balang, daw kulang sa seminar, no, ina may nagkadto kag kay baluko hindi maging tama kasako siguro ang inyong nga trabaho da kag isa pa concerning man ni sa inyong nga trabaho bisan sa gamay lang nga oras bisan sa 5 ka minutos lang nakaatubang man kamo daw hindi kamo ya magatubang Bombo France. Amo bumbudan, no? Amo gani bumbudan na ako ginapamanggot every time ya magkapadulong gid kita ya. Do papudlay gani sa ilay at bala no every time magpas kita sa ilay nga mga sides para maging fair magkita mo budan. Inabalang dapat paminsaron ninyo District Engineer Abiliana, paminsaron ninyo nga ginasulduhan kamo isang mga katawhan, ginasulduhan kamo sa gobyerno kamo nagatrabaho, may ara kamo isang liabilidad sa mga katawhan kung may nagkatuda nga reporter halimbawa ang taga Bumbo nag-reach out sa inyo kay may ara sang gusto ipa-clarify, mouthpiece kami sang katawhan. Mouthpiece kami sa mga tao nga sa diin amo ang nagapasweldo sa inyo. Kaya hindi nyo gin mapagbigyan bisan gamay ang minutos na. Amo gani bumbudan no. So, well, masiguro sako sila. Sako gid kamo sa pag-inisipay na haw? Anong ginaisip nyo da nga daw kasako nga daw hindi kamo makagwa daw wala sa may nagaguluwa da kay atubang da sa reporter da sa inyong opisina, sako kamo kwentahan ay da? Anong ginakwenta nyo da? Kag ginaisip nyo da? May ginaisip ka mo da? Wala? Kasi may ginaisip sila Bombo France? Amo na ako kapamanggot bumbudan, no? Diba siguro gabi na tong salungan sa kung ano man ang butang ang ginaisip nila. Hindi man sila makatay. Ano, pertigid ka damol sang daw ay nagkamo oras iya nga mag-explicar, magwa ka mag-explicar, ano? Pertinagid ka damol ang ginakuha nyo da, ginaisip nyo da, nga mga pilirmahan? Mga pilirmahan nga? Basi malisyan da sang iba now, nga pag magsiling ko nga, pertinagid ka damol da, sang ginaisip nyo? Basi malisyan sang iban bla sa nagapamati, nga basi mapinsas na ginaisip nga kwarta. Ang ginaisip nyo da nga damol nga mga papilis bla, nga pilirmahan nyo. Amo na gani mong budahan, no? So, away na kabalo, no? Pero hindi naman sila mabasol mong budahan kung ano gina na tabing nila ng rason. Kung nga do medyo mabudlay sila di pakikangutan. Kung ano sa nila nga mga sides para maibaluan man nato malabong buda kay siyempre kabalugin kita nga ang kunin yung mga ahensya sila malibong buda na makasabat din mo no kung paano hindi nila matapos paano hindi masiguran ang mga pumuluyo nagahulat na sa ilang mga sa nga kagapon gintawgan ko man kagintek si Engineer Hamero kay amo na sa dra before sa kay during District Engineer Villarreal nga siya nang information officer. Kaya mo man gina-interview ko di isang una. Ti subong ginatiksan ta nga matawag. Gintiksan ta abi kung pwede ko makatawag kaya nagaring ang telepono ay man nagasabat. Ti wala man magambal nga hindi pwede matawagan ay man magambal nga wrong number na ni basi lain ang numero. Dili na pamatyagan na og nila sang tawo nga nag-reach out sila daw tawo sa mais blayaw. Pagprangka kamo kun ang panulukan nyo sa mga tawo diri sa mga tao sa palibot kung daw tawo lang sa mais magprangka ka mo kay para nga himuon ta nagilang tawo sa mais pusdak sa taludtod nyo Bombo France saka budlay bala nga daw nagapangi daw ga bukal man dugo ta nga sa opisyon nyo nga sa kasimple nga bagay nga para lang nga maklaruhan kung ano natabo sa nating mga proyekto mga dala nga ginabungkal ni kung lehitimo man ang rason nga hindi dahil dali matapos sa mula man na ang gusto nato may baluan kag gusto nato yang may baluan kung sino mga kontraktor dire para nga mapasabat naton sa insakto
Do kabudlay pa ma-reach out kamo da? Bombo Franz? Amo gid mo mudan no tidong ka do since sang salo kana naton man nga pagtingo man dala mo mudan nga makuha man sila sang pain no sila nga pain sa sumo Si Engineer Havillana? Do si Ulit, pero ara man kuno ginato si Engineer Havillana sa opisina? Then mention man actually mo mudan ang mga sa gate na mala no. France. Kaya ko tinaglaw man ko nga bigla okay na tigil na okay na sila. Pinagulat na sabong budahan from sila mga minutos na ulat man nato no des na nga naglungkot na malapit pa sa oras ako lang rin naman budahan kaya no kay kanay sa masapol pagluman kita nga sila nga ba sa bahay nila pasako sila no pero ano nga masako nga ano kay kadamo nga ulublahon di sa syudad sa Bacolod kay ang DPWH nga ang aton diri nga DPWH sa syudad sa Bacolod sa syudad sa Bacolod na ilang nga scope sa ilang coverage sa ilang trabaho sila na ang district engineering office sang Lone District sang Bacolod outside sa Bacolod wala na sila sang kwanda wala na sang kilabtanan da ang ilang trabaho lang sa syudad sa Bacolod ang pamangkot ano kaya mo ang ginaobra subong sa Bacolod nga under sa supervision sang DPWH nga makasiling kita nga pwede kasakong opisina yun ha Bombo Franz? Oo. Yes, amo gid mong budahan. Ano nga daw ginahimo kita ya sa tawo-tawo pa sabton sa gamay lang pagsabat dira 5 ka minutos pwede na gani na. Ha? Amo gani no na biskay kita nagayo lang gid balas ng ilang alipot ng nga panahon para matagahan taman bala mo sa kaklaruhan bala ang sumain naton kay sa mga tuluyo man. Mapabalo lang sila bala kang isipring mo pa kumuloy mo na gilao man sa progress bala. Okay. Para sa Derayman Bay tungod niya sige abi samtang nag-report kay Abi Bombo Andro ipakita ta abi liwat aray sa ton nga mga Facebook viewers ang dalan dira nga ginhakad nga wala makakuan ang dalan ng gid mismo be ipakita ta sa mga katawan nga kun nga nagaugtas kita kay sa kagamay lang man nga dalan ni gamay man ni nga selimentohon mga 24 metros man lang ni nga way gapon matapos siminto kay ang rason gani sila ni kapitan ang rason ko sa kontraktor amo ang bad weather ang weather condition nato nagdikat binagyuhon ang panahon pero okay na eksakto na ginabaton tama ang rason pero hambal na ni kapitan suno sa ginpayag man siya sang kontraktor teng ato niya ang sabahin naman sa DPWH parang at least makasiliman kita Bombo Franz nga may araman sa trabaho ang DPWH kaya mo malani mga ano gid kada mo ang mga infrastructure project nga gina-supervise nila subungaw magluwas sila dire? Amo gani mo mudan. Sa pag-ibot-ibot naman sa sila sa Bacolod, well do mo malalaligin na diyan nga do ay pamalamudan tinatapos-tapos pala. Diba simula ko may mga siguro kung may ala ka na guro nga ginabitbit guro nga perti ka damol nga balon mo dira basi magwa man sa dayon damol nga papilis. Kaya mo muna gusto mo no do kano gini no ay convenient gusto mo si Pastor Dre mo mudan ang ginato niya kung ano giniya sige abe dali gid lang kay daw may nagakuan diri ipakita lang kuno ano ang dalan lang gid nga guba mga kuan lang mga 1 minute mga 1 minute lang abe bumbukan lang gamita ang high tech nga kamera daw nga may zoom in zoom out parang sige be ang dalan lang ginabi mga viewers bala no makita mo na nila kung budahan ka mo ni ang suras yung dalan halin dira sa kuhan isimple bumbo nan okay sige abe parang Quintas Claras bala mga pumulo sila sa Bacolod although nga masiling kita gamay malani nga proyekto ni 24 metros ni pero manging gamay man kung dako nga proyekto dapat nga obrahan natin sa insakto. Kaya ginabayaran man kita sa insakto. Ginabayaran man kamo sa insakto da. Gamay man yung kung dako nga dalan. Kaya gamay dapat ipaklarify sa DPWH. Taga DPWH Engineer Havillana mapakita ka man. Kaya magambal ka man dira. Ano ka? Nag-apa ka na subong? Ano nga? Respetuhan na iblaw. Sang trabaho ka respeto magkita gani sa inyo. Nga ginakantuan dira nagatawag kita sa telepono kay parang makasabat sila Bombo Andro ginkantuan mo man ta sila opisina pero nakalain mo na batyagon nga hambalong ka lang niya sa hulat-hulata lang da hasta nga namuti na mata mo sa hulat-hulat wala man sila nagwa nano nga sistema ni tinuntuan na inintuan na ita
Ay, hindi na ka mo bala maghulat pa nga magbalbalanay kita di sa kanginan tapos kung na balbalan ka muna komentaryuhan ka muna dahil nyo ka pulo pangutos na. Ay, basi gusto niya nga adlaw-adlawon ta ka mo na? Bombo Franz? Yes, lang mo Mga uyaya sa inyo. Pasig lang ko mo pagkakonsil mo. Bombo Franz? Mo ginagani. Yan ta mo ginagani. Yan mo ginagani good live bala. Kaya every time yung basta pa yung mga concerns, no? Pag syempre involved sila, do hindi sila gusto magatubang bala, no? Para makuhaan man sila kasi nga Oo. pupuntahan ko sa explicar man, no? Eh, kita mismo kinanglan talaga ba na nila nga pabahin para matagaan, tagid lang sa muputa sa kanglaruan kung matapos gini bala o kung saan gini masuguran ang nasiling nga pagbumpal sa siningalan muputa. Kaya pagkatapos ini, amo ning atod yang mga pagatutukan subo mga proyekto nga dapat may ngagaw ni tapos kay basi ginahinay-hinay ini hasta nga mag-abot na ang election period, hasta nga nag-eleksyon na gid. Ara sige pagyapon inobrahanay nga pwede man lang matapos subong. Kung matapos man lang subong ang obra nga pabuwasan pa, padasunan semana pa. Pagkatapos ini nga kundi ang promisa to sang kontraktor within this week kung magmaayo ang chimpo basi Friday tapos na. Ang pakantuan ko naman si Bumbo Andro, amo naman tong dalan pakanto sa Filisa ho. Nga sa duman ka hinay ang obranay. Yaka Wilkinson Construction ambot na tingala kita nga daw amo ginang pinakapaborito nga kontraktor sa atong nga sunod sa Bacolod. Ha? Amo gali ko buta. Diba siguro may mga ano man na, no? May mga pala magbuta doon pa na sa bahay pa na ro muna na. So, di ba tayo pero ang DPWS daw, hindi ko Bumbo Franz, ang DPWS daw, hindi ko kinabala lubos-lubos nga mabaton. Nga daw, amo na lang ilay nga pagtamod sa mga tao nga nagakadto da. Nga kinanglano ng ilay nga pagpayag. Mouthpiece kita sa katawhan. Alang-alang man tanan nga tao sa nga Barangay 40, amo malusob sa inyo da gusto nyo. Tanan nga tao sa Barangay 40, palusubon ta sa opisina nyo. Kaya ipabalbal ka mo da. Ha? Mo na gusto nyo? Bumbo Franz? Yes, sa pupuntahan na mo gid, no? Hindi na hulat naman eh. Daw ga ka-high blood kita blaya nga. Amra ka ba ba no? Na dapat sa muling panahon, dapat pumudan hindi tayo magatagis ang problema sa publiko kasi syempre kitang fans no? So, para sa bayan na nila pumudan dapat matagaan din nila sa nagakaigo pag sa tikan din pumudan para masuguran din nila yun, no? So, di pumudan tutukan tagil eh, no? Abantayan ta ini. Ang mga latest updates, pumudan din kayo din si Derek nga pagkabungpal sa siningadalan ko. Sige. Mismo lang si Engineer, si Punong Barangay, Gilid before Friday, no? Alam mo, wala na sigura nila. Okay, sige. Bumbo Franz, o pwede na makita ang imo itsurada kay natapos na ang pakita sa dalan. Yes, Bumbudan. So, at least, no, matagaan na rin sa mas mura na rin Bumbudan. Pagiman sa pagpanawagan sa bayan sa DPWH, kailangan atensyon nga matutukan na rin nila. Okay, sige. Salamat din, Bumbo Franz. Yes, Bumbudan, kay live na rin sa Barangay 40, Inis Bumbo Franz, Agro Burgos, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo! Salamat din, Bumbo Franz Andrew Burgos. Kabay pa nga mapalawig mo pag imo nga pasensya sa amo nga mga sitwasyon nga ginapaasa ka lang. Ay nablang nga paasa nga wala man. Siling gani ginambal gani Bumbo Franz nga ano kuno ni patience is virtue Bumbo Jazz. Ayo. Hindi na ka muna, mga taga DPWH, hindi ka mo magulat nga mga katawan na mismo maglusob sa inyo na opisina. May na gani nga may mouthpiece ang katawan nga mo nagakadto dira. Kag amoya ang mag-representar sila sa ilang nga mga concern kaysa bilog nga barangay magkadto na o kung bilog nga mga nagaagi sa dalan nga mga katawan na maglusob sa inyo na. Kag pululihan lang ka mo nga daw putyukan lang nga pangkagton ka mo isa-isa. Daw? Basib la mga katawan na maglusob na kag pangkusion ka mo. Ang 50,000 katao magkusi sa inyo daw, hindi guro ka mong puslan ay. Sige. Hindi man ka mo mag-inuyaya, dira? Nga i-supervise yung lang kag badilan yung mga kontraktor kung daw atasado magtrabaho. Hindi ba? Ayo, 5 minutos na nabilin ka ba dahil kita stag ng alas 12. Banwa may pinapakita ka mga importante nga mga panumdom
Magabalik kita pagkaligad gilamang sini. Standby! Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa Pabalik mga kabiyanan sa aton nga pagpangalaga diri sa palatuntunan bombohanay sa Udto. Dugay-dugay ara na ang Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Pero pagkatapos sa Bombo Network News, maging kaupod naton si Engineer Efraim Mitsanova
sa City Engineers Office kay makuha naman kita sa update kumusta na to ang problema sang taga Purok Encarnacion nga mga katawhan dito nagasuffer sa mga pagbaha, pagtaas ang tubig sa tiyon nga magbubo ang madamol nga ulan. Ano na ang istorya na isang City Engineers Office sa barangay Mansilingan kag subuman ang Silver Dragon Construction. No, untatan tanikon na matapos na, no, masulbar ang problema. Ang mga problema nga hindi man tama kadlag ko nga gagmay nga masulbar, sulbar unta samtang gamay pa lang. Hindi na kita maghulat nga magdako pa ini nga mabulubudlay na magsulbar. Hibalo nato na karon dugay-dugay, no, kung ano na tong update kay daw may mga pag-inistorya na nito daw may mga gin-finalize na to nga dapat nga obrahon para nga madula ng pagbaha sa barangay sa Purok Encarnacion sa tion nga magbubo ang madamol nga ulan. Sa pagkamatuod banwa kadamo-damo sang mga dapat naton diri nga tutukan diri sa Bacolod, hindi kita magtutok lang tanan sa COVID kay dugay pa na matapos. Yari na ang Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Standby. Ang North Korea nagpakawala ng ballistic missile sa karagatang bahagi ng Japan. Dagdag na passenger capacity sa mga public utility vehicle inirekomenda ng DOTR sa IATF. Sa ating police report, leader naman ng NPA at 2 anak voluntaryong sumuko sa mga otoridad sa Negros Oriental. At sa ating balitang palakasan, pamunuan ng NBA dumistansya sa kontrobersyal sa pagitan ho ng Brooklyn Nets at ni Kyrie Irving, pero maasang sana ay magpabakuna na ang basketball star. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Nilinaw ngayon ng Bureau of Corrections o BUCOR na hindi pa rin nila luluwagan ang mga patakaran sa pagdalaw doon sa mga jail facilities kahit nasa alert level 3 na lamang ang Metro Manila. Ayon kay BUCOR spokesman Gabriel Chaklag, naghihintay pa sila ng formal na direktiba mula sa Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Disease o IATF para sa anumang pagbabago sa visiting policy. Sa ngayon ay hangad ng BUCOR na maitaas pa yung kasalukuyang 10% pa lamang na bilang ng mga nabakunahan sa panig ng mga bilanggo at maging sa mga tauhan ng kanilang tanggapan na nasa mga pasilidad ng kanilang opisina. At sa panig naman ng Bureau of Jail Management and Penology ay nananatili pa rin sarado ang mga gustong o ang mga pasilidad. Lalo't marami pa rin ang lagpas sa kapasidad ang mga nakapiit. Isinasayos na umano ang non-contact visitation at naritong masimulan sa mga darating na araw. Samantala, ang desisyon ng Interagency Task Force na isagawa ang COVID-19 vaccination ng mga minor de edad sa mga hospital, resulta daw yan ng fake news at misinformation. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Dave Vincent Pasig. Pinuna ni dating Health Secretary at kasalukuyang Iloilo 1st District Congresswoman Janet Garin ang desisyon ng IATF na idaos sa mga ospital ang COVID-19 vaccination para sa mga menor de edad. Ayon kay Garin, hindi isinaalang-alang ang siyensya sa desisyon na ito na resulta ng fake news at misinformation. Bagamat naiintindihan niya na kailangan ang mahigpit na pag-iingat pero sana man lang ay ginamitan aniya ito ng sentido komon sapagkat hindi rin naman maituturing bilang pinakaligtas na lugar ang mga ospital lalong-lalo na sa panahon ng pandemya. Magiging mas exposed lamang aniya sa mas marami pang viruses at ang desisyon ng IATF na idaos sa mga ospital ang COVID-19 vaccination para sa mga menor de edad. Ayon kay Garin, hindi isinaalang-alang ang siyensya sa desisyon na ito na resulta ng fake news at misinformation. Bagamat naiintindihan niya na kailangan ang mahigpit na pag-iingat pero sana man lang ay ginamitan aniya ito ng sentido komon sapagkat hindi rin naman maituturing bilang pinakaligtas na lugar ang mga ospital lalong-lalo na sa panahon ng pandemya. Magiging mas exposed lamang aniya sa mas marami pang viruses at posibleng mahawa pa sa COVID-19 ang mga kabataan kapag sa ospital isinagawa ang bakunahan.
Bukod dito, dagdag trabaho at alalahanin pa ito sa mga ngayon ay pagod na, overworked at underpaid na mga frontline health workers. Kung tutuusin nga ang mga senior citizens at iyong mayroong mga comorbidities na pawang mga high risk sa COVID-19 ay sa mga paaralan, covered courts at open areas tinurukan ng bakuna. Napaisip tuloy ang kongresista kung nakonsulta ba ang National Immunization Technical Advisory Group pati na rin ang iba pang mga eksperto bago pa man aprubahan ng IATF ang COVID-19 vaccination ng mga menor de edad sa mga ospital. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pa nating mga balita, mayroong 144,131 na mga minor de edad na may edad huyan 15 hanggang 17 taong gulang ang target sa pilot pediatric COVID vaccination. Dito pa lang yan sa Metro Manila. Sinabi ni Department of Interior and Local Government Undersecretary Jonathan Malaya, ang nasabing bilang ay pawang mga mayroong comorbidities. Nauna nang nagsimula ang Phase 1 ng pediatric vaccination pilot sa mga pagamutan na napili ng Department of Health noon pang 15 ng Oktubre. Habang isasagawa naman sa iba pang mga lugar ang Phase 2 ng nasabing programa mula huyan 22 hanggang 31 ng buwan ng Oktubre. Doon naman huyan sa ilalim ng mga LGU. Base na rin sa hospital record at mayroong 13 karagdagan pa ng mga pagamutan ay sinasabing mapapasama sa naturang programa. Ilan sa mga karagdagan pang pagamutan ay ang Caloocan Medical Center, Ospital ng Parañaque, Pasay General Hospital at maraming iba pa. Abangan mamaya mga kabombo, dagdag pa ang mga balita natin dahil yung additional passenger capacity para huyan sa mga public utility vehicles ay inirekomenda ng DOTR sa approval ng IATF. Yan at iba pang mga balita susunod na. Have a light and refreshing day with a new Dunkin' Brewed Tea. Taste the full-bodied flavor of Dunkin' Black Tea and sip on the delicate flavor of Dunkin' Green Tea. Enjoy it hot or iced. Price starts at 55 pesos at select Dunkin' stores nationwide. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita, Bombo International News. Nagpakawala ng ballistic missile sa karagatang bahagi ng Japan ang North Korea, ayon yan sa report ng South Korea military. Lumabas ang nasabing impormasyon na matapos nagpulong ang South Korea, Japan at US intelligence chief upang pag-usapan ang North Korea. Patuloy pa rin ang pagkakaroon ng weapons program ng North Korea sa kabila ng mahigpit na international sanctions. Partikular na ipinagbabawal ng United Nations ang mga ballistic missile testing, pati na rin ang mga nuclear weapons. At may mga palo pa tayo hinggil ho dyan sa mga sitwasyon sa pagitan ng Taiwan at ng China at iba pang mga balita kaugnay ho niyan. Dito muna sa Pilipinas, ang Pangulong Rodrigo Duterte ay muling haharap ho mamaya para sa pamamagitan ho ng kanyang public address. Ano kayang magiging tema ng kanyang pagsasalita mamaya? May report si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Jane, mamaya masaksihan muli ng publiko si Pangulong Duterte para sa kanyang Talk to the People. Ito ang una sa dalawang public address ng Chief Executive para sa linggong ito. Asahan makasama ng Pangulong Duterte ang mga membro ng gabinete na mag-uulat sa kanya kaugnay sa COVID response ng pamahalaan. Maliban sa ginagawang pagtugon ng gobyerno laban sa COVID-19 ay naaasang din mabigay ng mensahe Pangulo sa iyo pang mga usapin. Lalo pat ngayong araw ay muling nagpatuloy yung pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay sa pagbili ng pamahalaan ng PPEs mula sa Family Bagay na matindi na binabatikos din ni Pangulong Duterte, lalo na itong si Senate Committee Chairman Richard Gordon. Kagabi sana ang people ng Pangulo pero hindi natuloy, bati na rin sa naturang impormasyon at update at abiso ni Secretary
Harry Roque. Bombo Raymond. Yes, Bombo Dennis. Bakit nga ba hindi natuloy, Bombo Raymond? Although may abiso, pero ano yung... dati kasi talagang regular yan. Lunes ng gabi, naglalabas ng kanyang ulat ang Pangulong Duterte, Bombo Raymond. Well, baka naging abala lamang sa ibang mga pagpupulong si Pangulong Duterte, Bombo Dennis, o kaya ay hindi available yung ibang miyembro ng gabinete, particular yung mga miyembro ng IATF. So yan yung mga posibleng dahilan dahil hindi nagbigay ng paliwanag ang Malacanang kung bakit hindi natuloy sa regular schedule si Pangulong Duterte. So tingnan natin mamaya, baka ang Pangulong Duterte mismo ay merong sariling paliwanag sa hindi pagsipot kagabi, Bombo Dennis. Wala bang mga international engagement ang Pangulong Rodrigo Duterte, lalo't pagpasok ng 2022, iba na ang atmosphere, Bombo Raymond. Sa mga outgoing president, siyempre, iba na yung nagiging sitwasyon, iba na rin yung kanilang focus sa mga nakalipas nga. Yun, inaalalayan na nila yung kanilang sinusuportahan na Bombo Raymond. Ngayon, may mga schedule ba na international gatherings kahit online, Bombo Raymond? Well, inasa natin sa buwan ng Nobyembre pa naman yung annual ito na ginagawa, yung Southeast Asian Nation Summit o yung ASEAN at saka yung Asia Pacific Economic Cooperation Conference o yung APEC Summit. Usually ay mid-November yan, annually yan, Bombo Dennis. So, posible talaga na via virtual lang naman o video conferencing yung attendance dito ni Pangulong Duterte dahil talagang limitado pa yung mga movements, even yung mga ibang mga world leaders na dumadalo sa mga naturang mga regional summits, Bombo Dennis. How about yung presensya ng Pangulong Duterte, Bombo Raymond? Asan ngayon ang Pangulo? Para dun sa maraming nagtatanong, laging hinahanap ang Pangulo, Bombo Raymond. Well, nasa Davao lamang ang Pangulong Duterte, Bombo Dennis, at posible na pwedeng anytime naman ay fly in, fly out lamang dahil meron namang ginagamit na sariling private plane itong si Pangulong Duterte. So, kumbaga sabi nga, seconds lang yun, seconds lang yun ang biyahe ng Pangulo. 2 oras lang mula sa Davao City to and fro, Bombo Dennis. So, lagi naman yung mga lakad ni Pangulong Duterte, Bombo Dennis. Pero for now, as we speak, ay nasa Davao City pa ang Pangulong Duterte, Bombo Dennis. Okay. Sa mga adjustment, ang mga health protocols, wala bang panibagong inaasahan tayo na magiging laman ang kanyang anunsyo? May mga initial information na ba kayo dyan? Kasi, di ba, nagpupulong muna yung IATF bago ang anunsyo mismo na ilalabas naman ng Pangulong Duterte, Bombo Raymond. Well, so far ay nailabas na rin yung mga inaabangan natin na mga abiso gaya ng mga bagong kasapi sa green list countries at yun yung inilagay na rin sa alert level 3 ang NCR. So magkakaalaman na naman, may mga bagong protocol pagsapit na ng bago yung October 31 kung saan magpapaso yung pinaiiral na mga bagong quarantine classifications at yung alert level system sa bansa, Bombo Dennis. Okay, sige. With that, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat. Para sa mabansang radyo ng Pilipinas, basta radyo, Bombo. Sa iba pang mga balita, target naman ng Department of Transportation na dagdagan ang passenger capacity ng mga public utility vehicle na kasalukuyang nasa 50%. Ito ay may kaugnayan sa pagsailalim sa Metro Manila sa Alert Level 3 system. Sinabi ng kagawaran na mag-submit ang kanilang road sector ng rekomendasyon sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF. Ayon pa kay Transportation Assistant Secretary for Road Transport and Infrastructure Mark Steven Pastor, kasalukuyan pa rin nilang pinag-aralan ang nasabing hakbang at posibleng ito ay maisakatuparan. Umaasa naman ang ahensya ng kanilang panukala sa IATF ay hindi lamang ibabatay sa technical studies, ngunit kailangan din pagbasihan ang medical studies kung maging ligtas ang pagdagdag ng bilang ng mga pasahero. Layo na nasabing hakbang ay upang matulungan ang mga driver at operator habang ang iba nakikipagpunyagi sila sa pagtaas ng presyo ng gasolina. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Dunkin Donut. Sa dagdag pa nating balita, nasa 139 na mga lugar na lamang ho dito yan sa Metro Manila ang nananatili pa rin sa granular lockdown.
Yan ay sa gitna ng pagpapatupad ng bagong alert level system sa National Capital Region. Ayon sa Department of the Interior and Local Government o DILG, ay naglalabas na nga ng pahayag itong si Undersecretary Jonathan Malaya mula daw sa 876 na lockdown areas mula ho nang ipatupad. Ang bagong alert level system sa kalagitnaan ng buwan ng Setyembre ay bumaba pa sa 333 noong Oktubre 1 hanggang sa bumaba pa ng husto sa 139 noong 15 ng Oktubre. Anya, malaki ang pagbaba at consistent naman ang mga data sa case transmission at yung increase doon sa vaccination na dapat daw ay magkatugma. Dito yan sa National Capital Region. Ang mga lugar na kasalukuyan hong nakasailalim pa rin sa lockdown ay ang ilang bahagi ng lungsod ng Maynila. Meron ho dyan 34 na mga lugar. Sa Pasay City naman ay meron 33 na mga lugar. At nasa 30 area naman ang may localized lockdown, yung granular lockdown dyan sa Quezon City. Nasa 617 pamilya naman ang apektado pa rin ng naturang pinapairal na lockdown. Naman ng Department of Health ang pagbaba ng 100 na daily death toll ng COVID-19 sa unang pagkakataon yan simula buwan ng Abril. Base pa sa data mula sa Department of Health, nasa 1,170 na ang patay o average daily death toll na 69 para yan sa period ng October 1 hanggang October 17. Ngunit noong Lunes, ang bilang ng mga namatay ay tumaas sa 86, kasama na ang 30 na dating naitag bilang mga recoveries. Gayunpaman, mas mababa pa rin ito sa 100. Mahigit daan-daang katawang namatay kada araw sa COVID-19 simula pa yan buwan ng Abril. Sinasabing buwan, nasa 135 ang average na namatay kada araw. Nauna nang sinabi ng kagawaran na sa loob ng 17 bansa o rehiyon, tanging Zamboanga Peninsula lang ang nanatiling nasa high risk. Patuloy naman na minomonitor ng Department of Health ang coronavirus situation doon sa may Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Davao, Central Luzon, Bicol, Caraga at sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras na natin sa buong kapuluan. Ngayon ho ay ikalabing-6 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. May aabangan pa mga kabombo yung iba pa nating mga update at yung oras na 16 na minuto nga makalipas ang alas 12 ng tanghali ay inihatid po sa inyo ng Dunkin Donut. Mamaya mga kabombo sa ating sports news ay may update tayo hinggil ho dun sa kalagayan nitong si Kyrie Irving na ngayon ay mainit na usapin. Diyan ho sa NBA dahil ho ay nagkakaroon ng matinding diskusyon doon sa pagtanggi na pagpapaturok ng bakuna ay may mga update ho tayo hinggil dyan mga kabombo. Samantala, kukuha muna tayo ng mga update sa atin hong mga himpilan. Kaugnay pa rin ng iba't ibang kaganapan. Dadako tayo doon sa Central Visayas. Sa pagkakataong ito, Bombo Jane, take it away! Ating alamin, leader ng NPA at 2 anak, voluntaryong sumuko sa mga otoridad sa Negros Oriental. May detalye ang Star FM Cebu. Voluntaryong sumuko sa mga sakop ng Regional Mobile Force Battalion 7 ng isang ama na Vice Squad Leader ng New People's Army or NPA kasama ang 2 anak na lalaki nito sa Bukiring Barangay ng Santa Catalina, Negros Oriental. Kinilala ang mga sumuko na sina Reynald Paculan ng 53 anyos, isang magsasaka at ang 2 anak nitong sakop ng Unit Militia ng NPA na sina Emmanuel Paculan ng 27 anyos at Juniver Paculan ng 21 anyos pawang residente ng nabanggit na lugar. Nangyari ang pagsuko ng mga ito kasunod ng mga isinagawang serye ng combat operations sa Barangay Nagbinlod at Barangay Talalak, Santa Catalina. Isang intelligence report ang natanggap ng mga otoridad na isang aktibong miyembro ng CNT sa ilalim ni Rachel May Palang, command ng SEF-KRN, ang nagnais na sumuko. Kasabay ng pagsuko ng mga nabanggit na individual ay isinuko din nila ang isang unit ng M14 single bolt action at 3 mga bala. Napagpasyahan pa umano ng 3 na sumuko na lang dahil sa pagod na sa kanilang sitwasyon na patuloy na pagtago sa mga bundok kasunod ng walang tigil
na operasyon ng gobyerno. Nangako naman ang tatlo na handa silang makipagtulungan sa gobyerno at babalik na sa pamayanan bilang masunuring mamamayan. Mula rito sa impila ng 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Abangan pa mga kabombo sa ating international news maya-maya lamang sapagkat ang China ho ay may statement na hinggil dun sa pagtanggi na nagsagawa sila ng nuclear-capable hypersonic missile na ngayon ho ay umaani ng samut-saring reaksyon. Pero bago ho yan, doon naman tayo sa Western Visayas. May kalansay ho ng tao. Pasintabi ho sa mga kumakain ng tanghalian. Kalansay daw kasi ng tao natagpuan sa isang liblib na lugar dyan sa Iloilo. Kanino kaya ito? Alamin natin ang buong detalye sa report ng Bombo Radio Iloilo. Natagpuan ang isang bungo at kalansay ng tao sa gitna ng katubuhan sa barangay Salvacion, Balasan, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Master Sergeant Francis Acovera, investigador ng Balasan Municipal Police Station, sinabi nito na isang mananabas ng tubo ang nakakita sa mga buto at may nakita ring jersey shorts malapit sa kalansay. Ayon kay Acovera, palaisipan pa kung sino ang nasabing kalansay dahil wala namang nai-report na missing sa buong bayan, partikular na sa barangay kung saan ito natagpuan. Ipinalibing na lang niya ang nasabing kalansay at bungo dahil walang sino man ang nag-claim dito. Hindi siya buong natipon siya. Tulak-talak na lang. Pero scatter di yung tulaan kay isang pagpaniko namon. Alam sa subabaw sa duta, huwag siya nalubungan. Huwag lang kami kung gigadugay. Kaya pagkabot naman, huwag naman sa unod mo. Si Police Master Sergeant Francis Acovera. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Iloilo. Basta Radio. Bombo! Siyam naman na mga sumukong dating komunista at teroristang grupo na itala sa Sultan Kudarat at South Cotabato. Alamin naman natin ang detalye sa report ng Bombo Radio Corunadal. Ikinatuwa ng militar at lokal na gobyerno ang abot sa siyam na mga dating miyembro ng komunistang Dawla Islamia Extremista ang nagbalik loob sa lokal na pamahalaan at security forces sa Sultan Kudarat Province at General Santos City na naitala sa loob lamang ng isang linggo. Ito ang inahayag ni Lieutenant Colonel John Paul Baldamar, tagapagsalita ng 6th Infantry Division Philippine Army sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon sa opisyal, 7 sa mga sumuko ang galing sa teroristang Dawla Islamia Extremist Hassan Group na nag-ooperate sa bayan ng Pulumulok sa Cotabato, habang 2 naman ay mga dating kasapi ng Squad Primera Dragon Fruit Platoon Istaguma Front of Far South Mindanao Region ng NPA na nag-ooperate naman sa bayan ng Kalamansig, Palimbang at Libak, Sultan Kudarat. Isinuko ng mga dating kasapi ng komunistang grupo ang ilang armas na kinabibilangan ng isang Remington 5.56mm R4 rifle, isang caliber 30 Springfield Garand rifle, isang 45 pistol, isang shotgun, 2 homemade 20 gauge pistol, isang caliber 38 revolver at sari-saring mga bala. Umaasa naman ng opisyal at militar na marami pang susuko sa miyembro ng terorista at komunistang grupo at magbabalik sa normal ang kanilang pamumuhay sa tulong na rin ng LGU at mga otoridad. And we will continue on doing that until that time na ang aton communities and aton mga residentes sa Mindanao are safe from any activities. Yan ang ulat na rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Assistant #1 sa probinsya ng South Cotabato. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa pagkakataong ito ay tuloy-tuloy ho yung isinasagawang pagdinig na naman. Ito na ho yung ika-12 pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, may kinalaman sa Parmalee deal sa PSDBM. Ito ho yung bilyon na ginastos ng gobyerno sa pagbili ng mga personal protective equipment. At ito ay pinangungunahan pa rin ng mga opisyal na nandyan sa Senado. At may mga pasaring itong liderato ng Senate Blue Ribbon Committee kanina. At mamaya mga kabombo, lalo na sa mga susunod nating balitaan, ay ihahatid po natin ang mga update pa rin kaugnay dito sa nagpapatuloy na pagdinig. Dahil posible raw matapos na itong hearing na ito dahil sa pang-12 na ang naturang pagdinig mula ho ng umpisahan ang naturang kontrobersiya na talakayin ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Although may sarili din hong pagdinig doon sa lower house, pero sa ngayon ang umuusad ay yung hearing
ng Senate Blue Ribbon Committee at pinapakita ho natin sa ating mga taga-subaybay si Senator Richard Gordon, ang chairman ng Lupon, na siyang sumisiyasat dito ho sa usapin ng Parmali Deal. Sa dagdag pa nating balita mula sa mga lalawigan, yung consignee raw ng milyong halaga ng smuggled na sibuyas ay pinasasagot na ho ng Bureau of Customs dahil dun sa naturang pagpupuslit ng mga kargamento. May balita ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Pinasasagot ang Bureau of Customs Cagayan de Oro ang consignee na umuli na sa likod ng panibagong ipinupuslit na mga smuggled na mga sibuyas papasok sa daungan ng Misamis Oriental na nagmula na naman sa bansang China. Ito matapos unang naharang ng Bureau of Customs Enforcement and Security Services ang 2 containers na mayroong laman na mga kontrabandong sibuyas na ipinagkunwari na frozen malt nang dumaong sa Mindanao Container Terminal ng Taguluan nitong lalawigan. Sinabi sa radyo ni BOC spokesperson Angelo Andrade na inaantay na nila ang gagawing pagpapaliwanag ng South Road Consumer Trading kung bakit hindi kumpiskahin ang kargamento na nagsilbing illegal na pumasok sa rehiyon. Una nang ipinapahold ang nasa 3 milyong piso na halaga ng sibuyas upang hindi ito makarating sa palengke na maaring mayroong health risk para sa mga konsumante. Kung mabibigo ang consignee na makapagpakita ng kakulang mga dokumento ay sisirain na naman ito, katulad sa nasa halos 14 na milyong pisong halaga na mga smuggle na mga sibuyas na mula pa rin sa bansang China noong Setyembre taong kasalukuyan. Tapos ano siyang i-hold, ang custody ani sa Bureau of Customs siya, tapos doon na pamanggoy proseso, issue pa og warrant of seizure and detention ng atong district collector, at pabagod pa sa nato ang consignee. Posible siya nga doon na siya health risk sa ato ang mga konsumante kung ibagsak na siya sa local market. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Consistent Overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo Bombo! Bombo International News. Muling itinanggi ng China ang report na nagsagawa sila ng testing gamit ang nuclear-capable hypersonic missile noong buwan ng Agosto. Ngunit iginiit ni China's Ministry of Foreign Affairs spokesperson Zhao Lijian na spacecraft at hindi missile ang kanilang ginamit. Anya, nagsagawa sila ng routine spacecraft experiment. Layunin nito ay upang i-verify ang reusable technology ng spacecraft. Makikipagtulungan umano ang China sa iba pang mga bansa sa mundo upang makinabang ang sangkatauhan sa mapayapang paggamit ng kalawakan. Sinabi naman ni Mike Gallagher, isang Republican member ng U.S. House Armed Services Committee, na magsilbisa ng call to action ang alleged hypersonic missile test na ginawa ng China. Nauna nang nasorpresa ang U.S. intelligence sa pinapakitang advanced space capability ng China. Bombo Sports News. Dumistansya ang pamunuan ng NBA sa kontrobersyal na usapin tungkol sa pagitan ng Brooklyn Nets at ng isa sa kanilang superstar player, partikular na si Kyrie Irving, na hindi pa rin pinapayagan makapaglaro dahil hindi pa ito nagpapabakuna laban sa COVID-19. Ito ay sa kabila na bukas na ang formal na simula ng bagong season ng NBA. Magsisimula na ho ito bukas. At ayon nga kay NBA Commissioner Adam Silver, ayaw nilang makisawsaw na sa naturang issue dahil ito ay panloob na usapin ng kupunan na dapat ay maresolba nila mismo. Gayunman, ayon pa kay Silver, umaasa pa rin sila na sana sa huling sandali ay magbago pa ang isip ni Irving at magpabakuna na rin. Sinasabing nasa 96% na sa liga ang vaccinated na, naturukan na ng bakuna. Subalit hindi lamang daw si Irving ang hindi pa nagpapabakuna, kundi maging ang Washington Wizards star na si Bradley Beal at Mavericks guard Trey Burke at ang ilan pang mga NBA stars. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith.
We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Muli narito ang ating mga naging headlines. Desisyon ng IATF na isagawa ang COVID-19 vaccination ng mga minor de edad doon sa mga ospital. Resulta raw ng fake news ayon sa dating kalihim ng Department of Health. Sa ating international news, ang North Korea nagpakawala ng ballistic missile sa karagatang bahagi ng Japan. Dagdag na passenger capacity para sa mga public utility vehicles inirekomenda ng DOTR sa IATF. Leader naman ng NPA at 2 anak voluntaryong sumuko sa mga otoridad sa Negros Oriental. At sa ating balitang palakasan, ang pamunuan ng NBA dumistansya na sa kontrobersiya sa pagitan ng Brooklyn Nets at ni Kyrie Irving pero umaasang sana ay magpabakuna na ang basketball star. Para sa karagdagang balita at impormasyon, maaaring mag-log on sa www.bomboradio.com. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radio Bombo! Pabalik mga kabilang sa ato ng pagpangalaga diri sa panatuntunan Bombohanay sa Udto. 34 minutos na nakaligad sa tag na alas 12. Bago lang ninyo nabatian ang Bombo News Center sa pagdulong sa mga dalagko ng mga balita gikan sa palibot sa pungsod Pilipinas. Nagip naman ang mga balita gikan sa luwas sa pungsod. Sa ato na pagpanumbalik banwa, no, kay mabubuo ka na siya pinaka-importante ng mga panumdom. Maging kaupo na nato na dugay-dugay si Engineer Efraim Hichanova sa City Engineer's Office sa update mga kabilan sa itong problema nga padangan sa itong isang taga Purok Encarnacion, Barangay Bansilingan, Bacolod City. Istorya natin sa dili lamang madugay. Standby! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan.
Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higa sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized.
Masami nga tinlui ang imo palibot, tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot, tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from
health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet ukon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nagpost ukon ang author sang libelous post. Pabalik mga kabyanan sa ato na pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa 45 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Kaupo daton karon si Engineer Efraim Hichanova sa City Engineer's Office. Pamangkuto na tunabi kung ano na ang update sa pag-istoryahanay sa City Engineer's Office, Barangay Mansilingan kag sa Sining Silver Dragon Construction sa sining problema nga pagbaha dira sa may Purok Encarnacion, Barangay Mansilingan. Kay sa nagligad sa pagtalakay naton sa sining nga issue, ginapayag nga may ara man sang sulat nga ginpadala ang City Engineer's Office sa opisina sang Silver Dragon Construction. Nagligad pa ito balang bulan sang Hunyo mo or Hulyo. Pero wala sang response. Ang information na bato naton daw naka-reply na kuno ang Silver Dragon. Kagibalo naton kung ano ang mga latest nga inistoryanay sa pagsulbar sa problema sa mga pumuluyo dira sa Purok Encarnacion. Nga kung magbubuha madamol nga ulan, nagasaka ang tubig nga hindi pareho sang una nga do kadasig lang ang pag-subside sini. Yan sa piyakalinya si Engineer Efraim Hichanova. Sir, mayong udto. Mayong udto sa mga nagapamati sa Bumbo Radio. Kag nagapasalamat din ako sa Bumbo Radio for giving us the chance to update you with what transpires sa reklamo sang mga residensya sa Purok Encarnacion with regards sa flooding sa area. Now, ini nga reklamo patungdan gid ini ang Silver Dragon, Silver Dragon Construction and Lumber and Glass supply sa sidang area because ang tampok kag pag-improve sang lugar ginbakal na nila, no? I would say nga ginbakal because during that area, during sang nagliligad pa nga mga tinuig, ina siyang lugar medyo kakugnan ina da sang una. Ang mga tubig ang tubig nga mga rainwater because nga daw nalupyakan siya, ang pag-intindi sa mga tao sa Purok Encarnacion kasang JJ Gonzaga is that nga dra na lang mailig ang tubig. Now, however, ini nga concern sang Purok Encarnacion padala ini sang Enro sa amon, endorse ini sang Enro because one of those problem na concern is the flooding, of which this matter is within the jurisdiction kag pagtan-aw sang City Engineer's Office. May madamo pag mga ginareklamo sila, but definitely I think this office could not address that sa sinang mga issue nila kay iba na ina nga opisina because it is out of our jurisdiction. Ang anton lang ginalantaw lang namon sa City Engineers is the problem of flooding, no? Kay inaya sa amon ginaya ridor. Now as early as July, I think, because of the complaint, no, kagin padala sa amon, ginsulatan namon ang Silver Dragon sang July 26, 2021
nga parties ni mga reklamo sa mga pumuluyo dira. Gin baton inasang Silver Dragon officially kag it was only now sang October 11 nagsabat sila. Sa amon sulat didto ginapamangkot namon sila kon ang mga pambala ang mga circumstances nga naga-involved sa sina nga sitwasyon nga nagbaha dira. Now, one thing for sure nga ginpangayo namon si ila is that ang legitimacy sang ila pag occupy sang sina nga lugar. One of those is the title. Ang title sang ila nga property. Nga mga lote dira. Kay I suppose nga kinahanglan malantaw namon ina nga mga titulo because maybe just maybe we are contemplating nga base kon may makita kami nga area nga base ini siya na registered nga may ara bala dira nga sang presence of any waterways, mga para sa mga mga creeks dira. That is why the only thing nga makita naton is the title. Isa pa gid ang pangita namon ang ginhalinan kung sino ang ginbaklan sina sang ina nga property kay para masubay namon kung ano gid abi base kung ang titulo bla may mga spurious nga mga titulo nga ginadula ang mga mga distinguishing marks sa sinang lugar. Example of that is the creeks, na ginadula sa titulo. That is why pangita namon kag ginapamangkot namon kung kay sino sila nagbakal sina nga lote. Subsequently nagsabat sila sa October 11 kag submit nila ang kinahanglanon namon nga mga information alin sa ila. Subong because pulo ini katitulo ang ginhatag nila ginaplat namon ginahimo namon ginabutang namon sa plano kag plastar namon kag ginalantaw kung ano mga distinguishing mga ang geographic nga mga information nga mahatag sa amon. Ibasahon ko dire ang ilang sabat no kay nagsabat sila I would like to respond to your letter dated July 26 on July 26 which was addressed to the undersigned regarding several allegations lodged against me and my company for the existence of our office and working spaces located at Barangay Bakyas, Barangay Mansilingan, Bacolod City. It is sad to know that these allegations are without basis, gambal sila without basis, and a false belief that we are the cause of the drainage problem in the area. Ginadeny nila. Let me inform you that my company is a legitimate owner of 10 lots located at Bakyas, Barangay Mansilingan, which are contiguous except for lot 1 acquired across the street. These are the sublots from the mother lot identified as lot 1064H-2-0-1 and is distinct from JJ Gonzaga subdivision, which is the existing subdivision, meaning to say iniblang not only the Encarnacion subdivision as ang iya sang JJ Gonzaga, bali hindi na siya wala labot ang duta naging bakal nila sa existing subdivision. These lots are previously lower than the existing road, and that is just fair to level the area by introducing filling materials so that we can utilize fully the area for the business. Likewise, based on the actual geography, no registered or identified waterways are found to traverse our properties, nor the same are specified in any available documents
such as the transfer certificate of titles and maps that are available from any government offices. Nevertheless, our improvements were only confined to our limits, and we made sure that we will not encroach beyond our property. Okay. It is also worth it to note that several available maps have shown that there is an existing waterways outside our properties that runs from east going downstream. This might not have been fully utilized for the purpose, and that the city must look into it. Okay. That is why ipalantaw nila sa amon kung may ara gid man naga-exist sina kay ara sa iban sa mga plano na may ara nga waterways. Let me also inform you that since Gigi Gonzaga subdivision is an old subdivision and it is existing way back in the 70s, and drainage system were not improved or redesigned to suit the demand of the residents. It is therefore unfair on our part to shoulder the blame on us for the deficiencies of the past. For your guidance, attached with the documents that your office is requesting, and hoping that above explanation could suffice your investigation on the matter, and that a fair and just decision must be made. Okay, amo na yung mga kaundan sang iya ginhambal na sulat ni Mr. Jerry C. ang owner sang Silver Dragon. Sa malipot nga pulong, nagpanginwala sila, nagpangugas lang sang kamot sa liabilidad kag hindi na nila obligasyon ang maghimo na sang alagyan sang tubig. Yes, amo ina amo na ang mensahe nga ginahambal diri sa sini nga sulat. Now on the part ng city engineers, ginalantaw gid namon ang lugar, no, nalantaw namon ang lugar together with the barangay captain from Barangay Mansilingan, si Barangay Captain Pico, kag nakita namon ang sitwasyon, kag nagkadtugay kami sa likod sina sang ginareklamo nila sa mga pamalay dira. Now ang nakita namon isa sang ginalantaw namon nga isa ka problema is that may mga pamalay, no, dira sa within that area nga ang pagpatindog nila sa balay nila manubo sang sadalan. Manubo gisa sang sadalan. Meaning to say, sa amon pag-intindi, inablang ginatawag bala naton nga nagpatindog sila where is as is. Where is as is bala. Nga nakita na nila nga wala nila ma-antisipar nga ang ina nga lugar sa likod sa balay nila in the future basi ma-improve, no, basi ma-improve kag magsaka bala ang tendencies nila sang ang kabalo ka naman sa subong ini mga subdivisions ang ginapang obra kag iban nga mga ginapang retrieve nga mga duta kun nanubuan ginatampukan nila, no, kadamo na sini nga mga sitwasyon ginatampukan nila kag this where the problem begins, no, kay ang iban sa palibot mareklamo because ang alagyan nila supposed to be sang una dira gaagi pero tungod kay gin pasakaan mabalik ang tubig sa ila. This is one of those cases nga natabo dira sa Purok Encarnacion. Nakita namon nga ang kadalom sang ila nga pagpapatindog bala sa sa ila balay. Sa dalan no mismo. Supposed to be sa aton gid nga ginagawi kinahanglan ang imong balay kinahanglan mas mataas kinahanglan sa dalan. Kay kung hindi sa mas mataas sa dalan, definitely ang tubig nga halin sa dalan
makadto gid sa imong propiedad. O sa makita naton diri sa amo ginang sitwasyon dito. Aha. Now amo ginatong sitwasyon, that is why Ara makita sa aton nga mga Facebook viewers ang mga litrato sang balay nga nagtaas ang tubig. So balido amo ni sa nga gina-explica mo siguro Engineer Chanova tungod nga manubo-nubo ning duta no nga ginatindugan sa balay. That's the situation there. Aha. Sa una ining mga pamalay ni kung mag-ulan ang biskan ara pa ang tubig nga halin sa dalan manaog lang ina to sa likod. Aha. Dikto lang na to malikod kag makadto ina to sa area nga previously nga madalom kag ma-drain out lang siya. Aha. Amo ginang sitwasyon gid sa sinang lugar. Okay. Now, ang question sini how can we do about it? No? Amo ningang pansubong gina-estudyuhan subong sa city engineers. Now, isa sa nga amon nga ginabuhat subong nagpangita kami sa mga titulo sa sini nga mga pamalay, no? Wala labot sa iya na sang kuan, iya sang Silver Dragon nga mga titulo. Pangita man namon ini mga titulo man sang sini nga ginatindugan sang balay. Para makita naton kung diin gid bala. Diin gid bala base bala lang bala, hindi man sa kay GRC ang ginhambal naton nga naaligar nga crate base ara man sa ila na yung dampi. That is why if that is why kung arang titulo nila makita gid naton dira kung may ara gigida dira nga waterways no within sa ilang nga title. That is why we have coordinated with the barangay Captain Pico nga hambalon ini mga pamalay nga ihatag sa amon ang mga titulo ninyo para ma-plot namon kag mabuhatan namon sang nagakaigo nga solusyon. Wala labot sina kami man on our part kung hindi man sila kahatag subong gina-research na namon. Gina-research na namon para matapod-tapod bala namon ang tanang nga mga titulo kag makita gid namon ang total gidya nga senaryo sa sinang lugar. Engineer, dra mismo dra kami maka-design kung ano gid ang mahimo para lang makuha naton ang ini nga mga problema kag ma-drain naton ang tubig that will not cause flooding on the area. Okay. Hindi ayan nga ang subdivision na subdivision JJ Gonzaga. Hindi lang ang subdivision na ba as record man sa kung ano ang subdivision plan sinadra anong manghiwaay sang lote. Thank you for that sina ng query. No kag ang insakto gid na. Kabalo ka mo ang City Engineers Office naka-retrieve sa isa ka plano nga which was drawn early 70s, no? Mga 70s 80s nga mga plano. Now ang natabo ang nakita namon ining ginatindugan ang gina-occupy subong ni Mr. C. Wala labot sa subdivision. Okay. Existing dira. Meaning to say ang JJ Gonzaga kag ang Encarnacion subdivision hindi iya sakop ang ginatindugan ang gina-occupy ni Jerry Gonzaga ni GRC. Yan ni GRC. That is why I think gin-justify ini sa sulat ni Mr. Jersey nga wala kami labot ya sa subdivision ya sang sang JJ Gonzaga kag sang Encarnacion subdivision kay lain ang amon lote. Lain ang lote namon. Meaning to say nga hindi sila sakop sang sina nga mga subdivision kay during that time sa pag subdivide sina ini siya nabilin ini siya
Dako ini nga portion nga ginkuha nga bakalya nabilin ini wala ini ginupod sa subdivision. Na amo nang ilan Subali ang original title sina sa mga original man nga nagapanag-iya nga hindi yan nasakop sa subdivision. Precisely, amo nang punto da. Amo gid sina ang punto. That is why naghambal si GRC nga wala ko yalabot sang subdivision na iyadayang nila. Ako niya hindi niya lain niyang naduta iya. Luwas ini sa subdivision. Okay. Tikon pero bisan na engineer, bisan nga butan tabi why kung tanaw naton sa subdivision hindi na makita na kay separate na siya nga titulo, pero do hapos tala na siguro ma-retrieve sa kwan na siguro sa sa ara man siguro sa assessor's office. Yeah, precisely. Tanan-tanan nga mga plano nga plano that will be connected with this situation ginalantaw ginamon. Kag sa register of deeds ara man na siguro man makita man. Ang sa register of deeds ini mga titulo. Pag hindi kami kakuha sang titulo sa mga owner. Makadto kami sa register of deeds. Okay. Dito kami mangayo sang pansila. So malawig-lawig ini nga proseso kay hindi man na makasiling nga pagsiling nga ipang-retrieve. Oo nga pag-retrieve ma-retrieve mo dayon subong. Kabalo kang ang pansini ang problema sini. Kay if mga findings namon kag hindi bala santo sa ilang nga hindi santo sa piyak nga mga parte. This will be subjected to legal battles Amo gid daw ginaguro makalabot. Subject din sa legal battles. Kay ang matabo sini base si GRC hindi man magpasupil sini. Ang sa piyak hindi man magpasupil. Kinahanglan pangitaon ginaton ang legal means no para masolbar ini nga problem. Kag it would take siguro amo ang city engineers is really very careful of this. Hindi kami magsiling magpadaso-daso nga maghatag dahil nga ay si kuan ni nagsala ni hindi pwede. Ini mga kuan man on the part sa mga nagreklamo mambar ay sala nyo na kay amo nang inyong ginabuang ginang kuan nyo. Amo na ginabuhat nyo. Hello sir. Hello sir. Interrupt ta ka anay no. Kay sa pagkaintindi ko amo ni. No, hindi taman mabasol ang mga tawo nga nabaan subong sa argumento abing ang ila ginbugsukan sa balay nubo sa dalan kay long time ago sang una-una nga pagpatindog nila sa balay dira nga bisan pa nga nakita nila nga nanubuan ina nga porsyon kada magulan niya way magatinat ang tubig mo kay tungod nga may ara pa sa kalagyan. Ara pa ang gina-consider nila nga creek. Nga sa diin suno sa ilang nga pagpayag nagluntad lang ang mga pagbaha sang na-acquire na ni Mr. GRC ang property. Yes, correct. Nga sa diin nagkuan siya ginbackfilan ang nubo nga porsyon. Tambakan asang duta ginbackfilan ina siya para mag-level to sa ibabaw nga porsyon siya nga lote nga mo to nataas nga porsyon. Hindi taman mabasol kag hindi taman ma-blame si Mr. GRC kung iya papadiran kag i-backfilan niya ina kay sunod man gani sa iyang argumento nga iyan ay papertigin bakal na iya mo kag titulado ina siya no kag sa titulo wala man nabutang nga may creek nga sa diin ang pagkaintindi sa tao ya may existing nga creek na dira kung magsiling si Mr. GRC nga hindi siya ang rason sa mga pagbaha lain naman niya ang pagtanaw sa mga katawhan sa aktual nga senaryo kay ang pag-backfill niya sa duta kag papapader amo na ang gintunaan kung nga hindi dali makailig ang tubig. That's why nga nagatugas ang pagbaha. Considering ang ina nga property masiling tabi definitely kay Mr. GRC gidmana. Hindi naton siya mapilit nga ipaubrahan na da sang drainage canal o kung ano man nga sistema nga magkagi ang tubig kay ti pag gusto siya kung tambakan niya kay property.
Pero sa ginatawag na lang tani nga inegosyer naton nga ipaintindi siya ang ginatawag ba lang nga social responsibility man bala si raw? Yes, eksakto na amo ni nga pan. We are gathering all the data. We are gathering all the information nga i-plaster namon on both parties. Kabalo ka ang ini nga problema is just a compromise mo. Okay. It's a compromise on both parties. No, kay ang dason namon ni nga dason namon nga action sini once nga ma-plaster na namon, pangabayo namon ang barangay captain, no, nga if we could sit down, no, we could sit down with the complainant and of course Mr. Jersey nga kung how we could do about it, kung anong mga problema nga pwede naton masolbar without going to legal battles. Amo na amo gani man kay kung magambal ng legal battles hindi kini masolbar ya sa madali nga panahon. Hindi kini ya awayan lang ni sa korte pero magtinuig lang na may 10 anyos lang may ara na. Ang ikaduha, hindi naman mabasol atong mga complainant because ila perception kay tugod kay may existing dira nga nga kalog or a waterway. Sa pinsar nila amo na ginaya naga-exist na gina saya. Amo na sa hindi na sila mabasol because well, ang ato niya hindi nila pa nabalaan ang mga legal nga mga information nga ang mga sitwasyon nga amo ina gid ang supposed to be nga panaton under our legal parlance. That is why mandita na iman sila mabasol man. Kati sa ilan na pag-intindi amo na amo ginayati we could not blame them nga amo na sa ilaya nga pag-intindi but somehow ilang taon tagid ang sitwasyon kay base pa lang makakita kita sang isa ka areas na ma-agree ang tanan nga mga parties. Sa akon na paglantaw, kung di ba kung magpapader ka, may mga fencing permit ka pa na, kung gina-inspection pa na kung ang pagpapader. Kung sang una, tani pag-apply niya, kung nakita ining problema ang ini, siguro doon na-question na natin, kung mapapader ka, Mr. Jerisi, kag i-backfillan mo na siya, basi wala na sang lagyan ang tubig diri, ano ang pwede tayong i-win-win solusyon? Antes pa man na backfilan to, no? Yes. Isa na sa mga kwan, unfortunately, ang city engineers wala hindi sa jurisdiction ng city engineers ang maghatag sa mga fencing permit. It is within the jurisdiction and authority from the office of the building official. Well, ako kung ng taon ta kung if they have the permit, then ang matabo, then the office of the building official could explain na gintagaan sila sang building permit sina. Amo gani kay sa barangay gani, hindi ba magpatindog ka building, may ara pa na iya sang barangay clearance na nga dapat magpatindog ka sa building. Makapatindog ka to sa building pero dapat nga wala sang tugahon nga kasablagan sa mga pumuluyo. Ti ang pagpabutan sang pader kay pag-backfill nakatugas ang kasablagan tungod nga sa pag-assess karon sa sitwasyon daw nagamay ang lagyan sang tubig. That's why hindi makailig sang tayuyon kag nagtugas ang pagbaha. Ti karon na budlay na kay ara na mo no kung sang antes pa man gin patindugan sang pader dra kagin backfilan ko na abisuhan nga daan ka basi makatuga iniya sang inconvenience sa katawhan. Ano ang pwede mo tani nabutangan niya na sang dako nga tamburong antes na backfilan. Yes, kabalo this is not a kon mo.
Oh. This is not sa subong, this is not a prevention. Oo. It is curing na niya. Curing na ni, oo. Oh, curing na ni, hindi na ni ikuan bulong na Medyo mabulubudlay na ang curing kay sa rubaton gani nagasiling prevention is better than cure. Precisely, that's correct. Amo gitani supposed to be na prevent ini nga mga problema kung nakita na antisipar ng daan nakita ang implications sinisang pag filling up. Unfortunately, ang city engineers nag-come into picture lang when we are about to cure this problem. Amo na lang. Ang ako gilalantaw diri nga kung magpakatiga kag wala sang win-win solusyon nga matabo, pwede gid iya maka legal battle kay ang syudad sa Bacolod pwede gid iya maka-insister nga kung amo malang na iyang ang solusyon dira nga pag-aagyan na sang tubig baha i-expropriate Yes, amo gid matabo. Kay why na si may mahimo si Mr. Jerry C kung ang inang propiedad ngina nagawarrant nga para sa kwanabi sa kaiwan sang pumuluyo sang community, why gid siya sang hindi ka gid makabalibad kung kinalanon ina sang gobyerno. Yes, if it is for public welfare. Public welfare. Amo gid na matabo. We will have to expropriate that. We have to acquire all those kinanglan nga i-kuaon by legal means gid. Doon mo ginamatabo sila dira kay kung wala naman sa iban nga pag-agyan ang tubig alang-alang karon nga mag-abot ang tsimpo ya subong tagahawak pa lang ang tubig dahil nga nag-aawas na pero mag-abot ang tsimpo nga ang tagahawak basi tagalumapaw na. May ginhambal gani ko to sa isa sa mga pumuluyo nga naga-star dida. Ang siling ko amo lang ni siling ko. Ang akong pag gina-anticipar ko ni ang give and take. Give and take, you may give but in the end you can take. Meaning to say ini mga pumuluyo may mga kinanglan kita nga isakripisyo man sa atong duta para lang makaganar man kita or in the end makabulig iniya sa aton sa kabilugan. So the long and the short of the story, Engineer Chanova, sa subong hindi pa kita makasiling nga daw may ara na pananaw nga mangin solusyon sini. Sa kuana the only solution that I have nga gina foresee ko is that we have to sit down sit down kag siguro may mga areas nga kung kana compromise may mga areas nga kinanglan naton nga si Jerry C mahatag may ara man nga areas nga kinahanglan ang mga pumuluyo nga nagreklamo nga landowner dira tagman. Okay, sige. Amo lang amo nang solusyon. Otherwise, kung maghambal si Jerry C nga, ako lang yung mahatag lang. Ang iba niya, sila hindi maghatag. Then it will be a problem for us. Okay. No? Or just the same, nga magkuhan man ang pumuluyo nga, kami mahatag, pero si Jerry C hindi maghatag. It will be ping pong style. That matter kinahanglan both sides including ang mga ahensya ta sang gobyerno, we have to make sure nga all sides will be given to have a fair just nga mga nga resulta. Okay. So sa sining sitwasyon, sa sining problema, may duha ko ka ginalantaw diri may ara sang duha ka solusyon nga gina-consider naton this is ang short term kag long term solution, no? Siguro sa subong nga sitwasyon
kung hindi ta pagid man na ma-achieve ang long-term solution nga sa diin pagapungkuan na asang tatlo ka partido, o kung pila man ka partido na magpungko, pungko ang City Engineer's Office, barangay, ang katawhan kag si Mr. Jerisi, medyo malawig-lawig pa na siya, no, nga solusyon long term na siya nga nabalang makwagid sulbar gyud ang problema, pero subong nagasigi-sige abi ang ulan mo. Wala kita sabay napinsaran nga short term solusyon nga halimbawa may existing dira nga bakante man lang nga luti nga mapadako-dakuan tabi ang kung may aragi mada kanal mapadlaparan o mapadalom-daluman ta, parang at least dumadasig-dasig ang pagbutyog sang o kung pagbuslog sang tubig, sir. Na may mga aligasyon ang mga tao nga ang tubig nga naga-drain, no, kay wala man sila nga nagatinir ang tubig, subong mo. Wala nagatinir, may ara nga gid nga nga magasubside madugay kag sa madali ga-subside siya. Meaning to say may alagyan. May alagyan siya. Okay. May alagyan siya. Galing base bala kung ng taon mo, ang alagyan niya sini kipot, meaning to say kagamay. Kagamay. That is why ang pag flow sang tubig, ang pag subside sang tubig, mahinay. Madugay. Madugay kag kung mag-ulan todo, ang tubig ara da sa nga nagakuan mapunong sa anay antes siya mag-drain. Okay. Mo nang sistema. Lantawon naton kay naghambal sila ara gyud kuno sa sulod ni Jerisi. Okay. Ara gyud kuno sa sulod ni Jerisi. Well, lantawon na namon nga to have a short term solution dira, we call the attention ni sang Silver Dragon nga kung pwede kuno nanay tingwaan ta nga madako-dakuan ang pansina ang alagyan sa tubig, ang alagyan sina para at least ang tubig hindi man sila siling magsiling kuandayon mag-subside, pero at least it would be a more more rapid nga madula ang baha. Sige. Anyway, we will call the attention siyang kuan sang Silver Dragon sina. Kasi kung magkuan man sila. Pangabayon ta. Maghatag man sila sang or they could compromise with it. Kaysa pagkadumdum ko doon sa last time interview ko sa kay Engineer Agbunis, to ginahambal niya ganito nga isa man ganing nag-contribute sang tubig dra sa compound mismo sang Silver Dragon, kino damo man tubig nga nagabuslog galindra. Kuno, amo na kano nilang hambal nila. Amo na anong hambal nila. That is why kung magpungko kami sa representatives ng Silver Dragon, we will make sure nga ina nga mga concern ipabalo namon sa ila. Okay. Kay of course, eksakto ng obserbasyon mo Bumbo Daniel nga base ba lang nga sila man ang nag-contribute kay kabalo ka pika-pika ina ang sa tupad mo. Pika-pika ina kag base bala hindi ya sulid ang ilang kabalo ka batulan na kagkuan mo. Boulders lang na kag ginsimentuhan. Base ining mga iban nga may mga void bala, may mga buho-buho dira. In case mag-ulan, dira nagagawa ang tubig. Well, ang isa sang solusyon sini is that nga waterproofing nila ay nga pika-pika nila. So retaining wall nila mo nila nga para ang tubig amon ng mga aksyon sa sa reklamo sang residents ng Purok Encarnacion. Okay, sige. Sir, Engineer Efraim Chanova, sir, salamat gid sa imong oras kag may hapon sa liwat. Welcome. Si
Engineer Efraim Mitsanova daw sa City Engineer's Office. Gina-insister sa Silver Dragon nga ti ilan na property kag titulado ina siya. No, kag wala naman sila sang ilam na kinamatarong nga padiran. Tama na siya Mr. Jerry C, no? Kinamatarong yun na yung padiran. Pero antes yun naging padiran ng area, away gid ninyo ma-survey na nga ang area gali nga ilakip sa inyong pagpapader, slope ina siya. Kag nagaserbi na siya nga lagyan sa tubig sa tiyon nga magbubuang ulan. Sang ginpapadiran nyo na siya, kag ginbakal yung property, araw-araw na nga wayo gin makita na dra nga nubo na da nga area. Naibalan nyo na nga nubo na da nga area, that is why nga ginbackfillan nyo ina para mag-level to sa pinaka piyak nga portion, sa piyak nga side sang lote, nga mag-level ang duta. Gin-backfillan ina siya, kag ginpadiran. Therefore, the fact nga gin-backfillan ina siya, kag ginpadiran, o kung gin-backfillan ina siya, nakaibalo ka mo, for sure, nga nanubo na da nga portion ng duta, kag ginaagyan sa tubig. Isakto na siya nga, kung aton gidya kung sa legalidad, kinamatarong ko na iya, kung ako si Mr. Jerry si Abi, kung mag-insister ko, di okay. Kinamatarong ko na iya nga papadiran, pag gusto lang ko iya, kay ako niya propiedad. Pag gusto ko iya, kung patason ko na yung duta da, para nga hindi na magpundo ng tubig, kay ako niya propiedad, dito lado, naging bakal ko na pwede ginaya natin marason. Pero, sa ginatawag na lang yung Abi nga, may kung kita lang may kung ako lang yung Abi nagapangabuhi sa kalibutan nga, masiling ko nga, pag gusto ko na nung ubrahon ko na, kung magbinaha man na sa piyak nga side, why na problema, kaya why mas may ga-start da. Pero kay balogi kuya nga, may nag-start da sa piyak nga side, nga kung tambakan ko sang duta, ang ako nga propiedad, kag papadiran ko na, why sagyan sa tubig, mabahaan tong pila ka mga pumuluyo. Di na ang ginatawag na nato niya nga social responsibility. Kaya bilang mga pribado nga tao, bilang kada isa sa aton, mayroon kita sa ginatawag nga social responsibility. Mayroon kita sa ginatawag nga pag-intindi man sa ibang nga tao. Kaya hindi ba kita nga nag-isahanon, nga nagapuyo din sa kalibutan? Hindi ba sa tanan nga tinion, kita lang ang maghatag sang ligwa? May mga panahon man nga kita man mga ligwa sa ibang nga tao. Dito sa kalibutan, pag pangubuhi naton, give and take man lang kita diya. Hindi ba sila nga take lang ta nga take? Kung kisa may tinuon nga mahatag ta, kung kisa may tinuon nga mangayo man ta, hindi ba? Dapat paminsaron taman ang aton nga social responsibility. Di ka mag-insister kita nga, ako niya propiedad, pag gusto da boy, ako na ya. Kung wala sang lagyan sa tubig, at bahala ka mo di ako mag-anaw ang lugar nyo na, kay ako niya duta. Pag gusto ko kung anon ko ni. Pero remember, nga sa aton nga kasuguan, pwede gyapon nga persahon ka, or pwede gyapon nga kwaon na sang gobyerno ang porsyon sang duta. Pero hindi nga sila nga kwaon nga wala sang compensation, bayaran ka. Kwaon ang duta, bayaran ka, himuan na sang project sa gobyerno nga magkaagi ng tubig. Pero lawig nga procedure na, proseso. Lawig. Pinapaya ka tuig kag dismiss na siguro madesisyonan. Ay, oo. Kaya mo na, kabay pa nga mataganin isang bisan short-term solusyon ng anay, kaysa subong nga mga binulan, asod-asod ang paglain sang tsimpo, pagbubo sa madamol nga ulan, halos na lang kada adlaw, kada gabi na lang, hindi makatulog ang mga apektado na sa pagbaha, kay nalapaw na sila yung katre ang tubig. Kung maghihimos ka to sa imo yung kusina, sa imo lababo, magluto ka, manamian ka pa na yung magtigang ang tubig tagahawak. So, amo na yung sitwasyon. 29 minutos banwa ang nakaligad sa tag ng galauna. Adili sa ito na pagpangalagad sa panatuntunan, bumbuhanay sa udto. Sa aton nga pagbalik, kuha naton ang report ni Bombo Carla May Defensor. Hindi may kantanan sa nagapadayon nga voter registration. Dili sa sunod sa Bacolod, di kasi ng bunot ng Yapon, madamo sang gusto magparehistro. Nagaina to sang aga, may mga
kwanto do sus nagatinikludanay, nagadinis uganay, may stampede, o may mga nagkaladul ang cellphone, may iban to nga basi hindi naman to guro magparehistro kasi mga snatchers to ya. Nga gaintra man kuno kalinya gali kay samtang nagalinya ang kamot naga-maneuver sa cellphone sa mga nagalinya to nga magparehistro. Balikan nato nina pagkalikay ginamag sini. Standby. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangon sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan.
Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon Pabalik mga kabanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bomboana Isodto. This time, ko ako na report di Bombo Carla May Defensor. Sa Piagalinya, Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Dan. So, kagaina, no? Madamo, naging sang nagpilila dito sa Maya Ayala Mall, kagaina sang kaagahon, Bombo Dan. So, ini, na-use na ni nato na ako na, ini nato nga kadaaga, kung mayara sa nga registration. So, kumilik, Bombo Dan, gadagsa, gid ang mga tao. Pero kagaina, do medyo, lain kagaina naman ang senaryo nga natabo Bombo Dan bangod nga mayara sang dulaan sa mga cellphone, nagkalagas-gas ang tuhod kag dutay ako na stampede na ini sila Bombo Dan bangod nga nagapauna-una sa linyahan sang magparehistro Bombo Dan. Susunod kay Wilfredo Julingo sang Task Force Disiplina Bombo Dan. So ini kagaina daw wala gid na kontrol kagaina ang pagdagsa sa nga pumuluyo bangod nga ang security guard sa nga Ayala Mall mismo Bombo Dan naghahambal sa ila nga sila na lang kuno ang palinya, sila ang mag-supervise sa mga tao nga nagalinya. So, sisuno man kay Sir Julingo, ati ambal ni Sir kay kaya nyo nga mag-supervise sa mga pumuluyo nga nagalinya diri. Kaya mo nang sunod sa mga security guard, sila na lang kuno kay mayara nga nagmando sa ila Bombo Dan nga sila na lang ang ma-supervise kag mapalinya sa tao. Ti ano na karon Bombo Dan kay nag-abot ng oras nga maglinya na ang pumuluyo. So after curfew hour kay 4 a.m. ang hasta 4 a.m. ang curfew hour sa syudad sa Bacolod. Ti mga 4:30 a.m. Bombo Dan dito na nagdagsa ang mga tao para magalinya. Ti wala na kontrol. Bombo Carla? Yes, kung makita sa aton nga mga Facebook viewers, yes. Ang nagapila, so grabe gali ka ginutog. No, do kaangay ba lang sa punta to may cash assistance yung ginatagaw? Awo gani, Diarag yung cash assistance ay. Awo gani, Bombo Dan, makita nato na grabe gid matsyag mo Bombo Dan, may ginapaabot lang Bombo Dan sa punta. Balao, grabe gid pertigig kadamo ang tao ga inikit-ikit na ini sila. So amo man ang rason kung ang iba may mga na sa tuhod kay bangod man nga nagadisuganay na nagapauna-una kung sino ang una Bombo Dan sa linya. So ang iba nagkaladulaan sa cellphone para lang nabuyan titungod nga man dalagan man padulong kundi ito ang linya Bombo Dan. So amo to sang paghambal sa security guard sang nasambit nga mall Bombo Dan. So si Sir Julingo nga sige kamo dira kati may nagmando sa inyo. So it means nga hindi na kinanglan ang assistance ang kapulisan, Task Force Disiplina kag City Legal Bombo Dan. Dira makita ang pagkakulang sa disiplina sa mga katawhan kaysang naghambal ang gwardiya nga okay na kami nang bala diri. Why na Task Force Disiplina, wala nang kapulisan, why na sang kadlok ang mga tao magdinaguso. Kaysa ila nga man siya, why man di Task Force Disiplina, wala man di pulis. Amo gani Bombo Dan, no? Tiyan mo to, nag-isol na ang Task Force Disiplina, ang City Legal, ara na lang inisol sa igada Bombo Dan,
Ati pagka ano na sang amo na to natabo nga dinis uganay na hindi na ma-control sang security guard. Anong sila daan ng kabilog bombodan. Imagine ang nag-assist nila malabot 100. No? Ati task force disiplina, ang city legal kag ang Pilalang ka gwardiya nag-assist kag ina to? Anong bombodan sa ulitin. Imagine mo na anong ka gwardiya dapat pasabton taning mall. Sino ni nagmando sa gwardiya nga magambal nga hindi na lang mag-assist ang task force disiplina kay mga kapulisan? So muna ang pamangkot gid ni Sir Gilingo Bombodan, no? Sino ang nagmando sa ila kay siyempre assignment ginayasang sang task force disiplina city legal kag kapulisan nga mag-assist sa COMELEC para hindi kung makasunod ini sila dapat sa minimum health protocol Bombodan. Kay ginhambalan nga sila na lang ginatag sa ilang oportunidad Bombodan nga sila hindi man gali nila masarangan. Hamo gani Bombodan sa ulihin at kay tungod nga ang station 2 Bombodan ara sa ila sining area hindi man pwede nga hindi ni nila pagpabayan kasi ila giniya hindi man pwede nga pabayan lang nila. Oo, hindi man pwede nga hindi nila pagpabayan. So mo to Bombodan nagsulod na no ang city legal kag ang kapulisan so kay ang task force disiplina yan gwa na sila sa area, wala na sila nag-assist pa sa mall kagaina lang gid Bombodan. So ang city legal kag kapulisan amo to ang arrange sa mga pila Bombodan. Si kagaina sa pagkanto naton kagaina sang aga yara sa 500 ang nagapila Bombodan ang ibanti nagpululi na kasi syempre ang maakomodar lang man sang COMELEC Bombodan mga 300 plus o kung 350 lang no may priority pa nga mga senior citizens so amo lang ginaya ang kapasidad nga may priority pa nga senior citizens kay ang mga senior citizen nga ini ambot dinis sila sa nagligad nga kapila na magpatigaw sa registration why sila anay subong nagdinaguso mo pagparehistro nila. Bagani Bombodan mayara makita na mga napang-interview no nga subong lang ini sila yan buluto at isunod sa ilaya pag-ulang ini sila kapuli diri sa Negros Occidental o kung diri sa syudad sa Bacolod diri na lang ini sila yan magparehistro na lang bangod man sa pandemic Bombodan. So Bombodan sa dugang impormasyon pagid no pamatian nato ng pahayagi kan kay Wilfredo Julingo. Gintingwaan sa lasang pilakadlaw nga maging tawhay kaga sado ka ariglado nga aton nga linyanay sa register satellite sang COMELEC galing kay kagina makibot kami nga ang mga security guards sang Ayala upod sang ilang chief security ginambalan kami nga sila ang in charge magpalinyana kaga sila na ang in charge sang sistema sa sagwa lang siling ko hindi nyo na kami kinanglanon ti masarangan nyo na sila amo to natabo sang pagka 4 o'clock nagdinaguso ang tao kaga wala gid nila masarangan no nagkalatumba ang mga registrado may nadulaan cellphone may nagkalalapakan ng iban kay nagdinaguso gulpe hasta nga amo na to natabo na hindi na maareglo ang linyahanay ginambala kong security guard nga ang physical distancing wala na ninyo maobserbar ka hindi ninyo na masarangan amo na nagkalatabo sa uli na ayo man sila bulig yapon sa kapulisan na tingala ko kung sino nag-order sila nga hindi kami mag-intervenir sa Ayala arrangement sang linyanay sa gwa ang ginambalan ko sa nga ginapatuman namon sir ang protocol nga mariglo ang paglinyanay. Yes. Wala kami memo kaya mo nang ilambal pull out kung akon mga tawo kag amo nagkalatabo. Amo gani no amo nang kasugtanan sang management sang Ayala kag sang city government sa Bacolod subong man sa task force kag sa COMELEC nga magbinuligay para nga magatawhay ang pagatigayonon nga registration sa diin nga binyo sang COMELEC. For the past last week ang SM kita mo man no ariglado katama ang first 2 days sa Ayala daw okay. Kagina lang ginatabo nga may nag-order kuno sila halin sa babaw siling sunod sa security sino nagmando sinyo kay kami ang nagapatuman diri sa protocol sa sagwa kag gina-arrange ang mga registrant kay tituman kadamo siling may mando kuno sunod sa chief security may mando kuno sila sa babaw nga sila na lang ang bahala. Amo to pag silikuti kaya no yun ni sila kaya nagapadulong na bilo ka mag 4 o'clock ang mga registrant ga panong na mga pala nago lang sa kundihin nga mga kaduluman. Pati nagstampede gid wala gid dason sang ulihin ang mga kapulisan nangayo man sila bulig yapon sa kapulisan. Kamo to nga mga pulis nag-intar so nang
dugay-dugay nakaladula man lang yung mga security. Tiyan mo na to. Ako ginambalan ko siya nga hindi naman kami kinanglanon nag-pull out kami. Tiyan mo to natabo. Why naku kabalok basta ginalinan ko to nagkalastampid. Ang linya nagaano mang linya kalaba na. Hindi ko kamo na lang dabala kasi inyo na sila inyo kamo bala mo. Why sila kabalo nga sobra kami 100 kabilo kapatuman sila na sang para marilo ang sistema. Di sila yanom lang sila kabilog. Perti man ang salig sa security sa lawas siya mo. Nga masarangan niya. Kinapulis nga yung uniforme nga gabit-bit ang malait. Way gani nga bating register sila pa. Sila natabo gidi. Natabo gid ang balasulon sang violation sang protocol kagina ang security sa ngayala. Kag ang mga security guard nga kaupod dia kay ang suno sila na lang bala kay hindi naman kami nila kinanglan. Sila gid mismo nagambal sir. Security guard Okay, sige, amo na natabo kag ina Bumbo Carla. Kay sila sa mga security guard, kami na lang bahala. Dumadumduman ko man ang tinaga nga, akong bahala, ikaw ang kawawa. Lahat sila kawawa. Tiya mo na. Dapat ibaloon ni ipausisa ni sa task force disiplina. Pamangkuton tani si Mr. Julinggo Buwas, na pamangkot mo na or na usisa mo na kung sino nagmando sa to kagina sa mga security guards sa Ayala nga magambal hindi na mag-intra to mag-assister ang task force disiplina ang city legal office kag ang kapulisan. Kinala mabalaan tani kay basi may mga nagalabugay naman na diri subong kag ay kabudlan ni mga labugay lang mga tawo mo. Amo gid ni abong bada no. Pamatsagan ko daw subong niya daw naglabugay ang syudad sa Bacolod way pang eleksyon way payaang wala pa ang chimpos ang kampanyahan ay do kuana do may mga hindi muna nga nagakatabo may mga instructions na nga daw hindi mo may baluan kundi naghalin. Amo gid ni abong bada no. So kabay pa Ati boss, diri ini sila sa may Robinson Stop on Labang Badan, diri naman pati kayo nun ang registration o satellite registration sa naman si Sir Gilingo na istorya na nila no ang personnel sa Rob Abang Badan. Okay, sige, salamat gid Bumbo Carla. Babada na mo yung report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla may dapat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Assistant overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. 46 minutos banwa ang nakaligad sa tagnay nga launa. Anom ka security guard abo ang mag-assister sa gusto magparehistro kagina ba nanuman kamuya man Ayala o sino man ang nagmando sini sa security guard. Way gid kamuya nagkapaminsar nga syado gid ano tawag sini hindi mismatch no mismatch gid ya ang kadamon sang gwardiya kay kadamon sa tawo nga ila sini i-assistiran o na ano man yaman ti kundi damo to nagsinambunot gina may magkaladula cellphone may kun ano-ano na lang nakita nyo man to sa litrato sa Facebook live kin pagita naton kun ano kadamo ang mga tawo nga nagatinumpok to 47 minutos na kiligad sa tagnang una sa hapon. Pagkuha na ning dugang nga report sa gikan sa Provincial Capitol, may interview si Bombo Dennis Rubica sa kay Attorney Refrando Diaz kay ginpayag nga nagnubo ang numero sang kadamuon sa mga nagpositibo sa COVID nga ginadala mga kabyanan sa quarantine facility. Pero ang kadamuon sa mga pasyente nga ginadala sa ospital amo lang gyapon. Tay daw ginatanaw banwa nga do nagadamo lang gyapon subong do nagdamo nagid subong ang nagpositibo nga symptomatic. Kay symptomatic amo na nagakadto sa ospital ginadala sa ospital kay nagabatsyag mo. Ang iba nga nagpositive nga asymptomatic ginadala sa quarantine facility. Dito sila ginapakaon pamahaw panyapon may merienda pa pero wala man sa may ginadapat nga bulong kay tiway man sa may ginabatsyag mo. Yari sa pagkalinya report Bumbo Dennis Rubica, please come in. Bombo Daniel, sa pinaka-latest nga data naton gikan sa Capital Province sa bayan sa naton sini nga mga pasyente no sa COVID-19 then as latest report sa ato sa Provincial Health Office nga nagdagat man sa ato sining Provincial Administrator's Office
Bumudan na ibalaan nga ang kinamuon as of kahapon nga report ang kinamuon sa mga pasyente nga ginadala sa aton mga quarantine facilities nga ginapadalagan sa aton probinsya, sa Cadiz, sa Silay, sa Ibi Magalona, nag-decrease bumudan kumpara sa naligad nga binulan sang Setyembre. Sang Setyembre bumudan nagalabot 80% ang kanamuon sang mga ginadala sa quarantine facilities naton. Ang sa Silay naton dumasiligad to lapit 200 sa Ibi Magalona muman siniya nag-decrease sa Cadiz quarantine facilities. Sa mga nagligal, galapot 150, gasobra 150. As of kapon, may 41 na lang. Sa Silay City Quarantine Facilities, 54 na lang. Sa nagligal nga bulan hamboy pa 200. Sa Ibi Magalona, 68 na lang pasyente de Rasbong. Ibi Magalona hiling facilities naton. Kag sa Mambukal Mountain Resort, nga sa Gligad, hamboy man ni 40 sobra galabot 50 to mga provincial government employees at pamilya nila positive subong bumudan 30 na lang ang adto dito sa aton nga quarantine facilities. So nagdubo kada kong decrease pero sa aton nga mga hospital, COVID hospital, tatlo ka mga COVID hospital diri sa probinsya daw wala pa gyapon bumbo nag-us-us ang kadamuon sang mga dinadala dira. Kay ini sa mga quarantine facilities naton niya bumudan mga asymptomatic ini sila. At dala sa hospital ang may mga symptoms from mild, moderate to severe nga mga symptoms. So far as of kapon sa Cadiz COVID hospital naton may ara pa kita 95 ka mga admitted COVID patient. Sa Valladolid District Hospital, may 36 pa ka mga COVID patient admitted. Kag sa Governor Valeriano Gatuslao Hospital, sa may siyudad ng Mamaylan, amo nato ni katatlo nga COVID hospital, may 34 pa kita ka mga COVID patient bombodan nga so far admitted nga dira sa nasambit nga mga hospital. So sa siling nga data, siling di sa atong provincial administrator nga hindi tanay mag siling nga daw makuha kita, daw mag guard down na kita sa piya ka nag-jutay naton ng mga pasyente sa quarantine facilities. Kasi nga ko tanawon ta mga symptomatics naton nga mga kauturan gadagsa pagyapon sa aton hospital. So hindi kita mag-lower sa aton nga guard. Correct. Hindi ta kuan lang magsiling magsalig nga okay na ni kay bakunado na ang tanan. Kay basi dira pa kita kag marimalaso. Ding sa tablang do nakampante na kita. Hindi pa kay damo pag kita sa mga symptomatic nga mga COVID patient naton nga karon niya sa aton nga mga hospital. Actually bumudan as of kahapon daw nagnubo-nubo na gani ang kaso sa COVID sa probinsya for 4,000 plus na lang ang data naton as of kapon based official data gipaga sa Provincial Health Office October 18 4,059 na lang active cases nato sa ligad 4,200 plus 4,300 plus pa ni kahapon niya 4,059 na lang bombodan. So bakit sining sa gapon na padayon ang roll out sa atong sining probinsya kahapon bombodan dugang mga vaccine na nag-abot Astra, Sinovac, kag Pfizer. Kahapon may 21,060 kita ka vials ang Pfizer. Dako-dako ini mga 126,200 doses. Bumbodan. Sa October akong gapon, ang 18, may 470 vial kita sa Astra, equals to 4,700 doses, plus may mga Sinovac, pag kita nag-abot, bombodan. Sa October 4,
may 107,000 doses kita sa Pfizer. October 9, dugang 53,000 doses ng Pfizer. Kay October 15, another 17,000 doses sa Moderna. No? Kag amo ni kapon, dugang pagid nga nag-abot ang bakuna on vaccine naton diri sa probinsya ng Negros Oriental. So far muna subong since last week until subong sunod sa kay Provincial Administrator Tonel Fando Diaz nga nag-average ta karon sang 8,000 per day, no? Sa bilog nga probinsya ang ginawang roll out naton nga vaccine sa mga nanoy tuway nga local government units mga banwa ka syudad sa kabuusan sa probinsya no kadako subong no damo subong dako ang volume subong sang vaccine nga nag-abot ya sa aton sining probinsya Bumbudan sa Oroton gini no pagkabentin ning dako ang volume sang Pfizer nga mo ni karon ang ginapang inoculate no ginagamit tatag sa aton ka mga local government units. O anta si Provincial Administrator Atty. Fando Diaz. Again, ang hospital puno, no? Damo sang pasyente nga nagakadto sa hospital, but ang aton nga mga quarantine facilities, there's a decrease in occupants. Damo na nag-heal, no? Damo na nagaka-recover, but still damo gyapon ang nagasulod sa hospital nga mga moderate to severe nga mga symptoms. We cannot still say we can put our guard down because 4,000 is still a big number. And while ang aton positivity rate sa mga tests na subong medyo nag-dutay no, on a daily basis, still a lot of our fellow negrenses are still in danger of being infected. Damo gyapon possibility no ma-infect kita if we are not careful enough. Tans of the vaccine, kita mo ubusay no. Sometimes the reason nga may isa or duwa ka LGU ang hindi kaubos ang ilang bakuna is because of sometimes weather ang ilang kisa mo na ng hindi man mag-abot ang ibang mga barangays that they have also made preparations with. But during the next... Okay, Bumbo Dennis? Yes, Bumudan. Ang kabayan sa pagpayag ni Provincial Administrator Fando Diaz. So, bakunak tagyapon sa against COVID-19. Balita gikan sa Kapitulo Provincial ni Bumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. Para makasiguro kag mahilayo sa disgrasya sa COVID-19, pabakuna ta kay kadamo sa mga bakuna nga naginabot subong probinsya sa Negros Occidental asod-asod lang mga bakuna nga naginabot. Sige, kulapos kita banwas ang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udtop danay na makita buwas. Upod sa inyo Anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol.
Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sang aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized.
Masami nga tinlui ang imo palibot, tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makitaan sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns ukon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot, tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 6 minutos na nakalipas. Sa takna nga alas 2 hapon mga kabombo, welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lawang, kag sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan. Si Bombo Jazz de Jesus Madrigal, si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Martes, petsa 19 na kita karon, no? Sa bulan sang Oktubre 2021. So again, welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa tanan nga nakatune na sa aton sininigasigabong frequency ang 630 kHz sa 630 sa lilisuan sa inyo siniiya nga tag sa kamaradyo mga kabombo, no? Sa tanan nga malabutan sa aton si paguragwag, hello and good afternoon, no? Sa hindi malabutan sa gyapon, welcome, gina-enjoy kita pinagi sa aton sininga live audio streaming, pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos ka Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Wala labot sa aton sini nga 630 kHz sa 630 sa lilisuan sa aton sini iya tag sa kamaradyo, no? 630 kHz. Kawala labot sa aton sini iya nga pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas ka sa bugos nga kalibutan. May ara man kita mga kabombo sang palagyan nga makapamati sa aton si Crystal Clear nga live audio streaming. Pinaagi sa aton sini nga cellphone. Naka-download na kamo sa aton si Bombo mobile app sa inyo sini nga cellphone mga kabombo. Aber sa mga naka-download na, wala gidya problema, makapamati sila sa aton si Crystal Clear nga live audio streaming, no?
Sa mga wala pa naka-download, download na kamo para nga ma-enjoy ninyo kami. Pinaagi sa aton siniya nga cellphone, pinaagi lamang sa aton si pagpamati sa crystal clear nga live audio streaming sa aton sini nga cellphone. Kay bisan diin kita magkadto mga kabombo, no? Ang aton sini nga cellphone na dala-dala naton, kung sa diin ang aton sini nga cellphone, well-equipped kag embedded ang aton siniya nga live audio streaming, no? Kung ara na kamo dira sa inyo sini nga cellphone kag naga-enjoy kamo sa aton siniya nga crystal clear nga live audio streaming. Good afternoon, mayong hapon. Kamo dira nga nagalantaw na sa aton siniya nga Facebook Live at the same time, no? Sa tanan nga naglantaw dira sa aton sini nga Facebook Live. Good afternoon. Ara na kamo dira sa aton sini nga Facebook Live sa mga nagalantaw na kay nagapamati sa aton sini nga Facebook Live mayong hapon lang gid sa inyo mga kabombo, no? Pwede kamo dira kapadala sa inyo siniya nga mga comments and ang inyo sinitanan nga mga mensahe. So welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa liwat ining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. By the way, good afternoon lang sa kay Ma'am Juvie Sarge Amadente, no? Hello, Miss Jazz, watching with you from New Zealand. Sa aton si makauturan dira sa may New Zealand, good afternoon. Sa mga kauturan naton sa Pungsod, New Zealand, sa Filipino communities, mayong hapon. Si Ivan Cerveza, together with his beautiful wife and kids, and Tatay Eddie Cerveza, dira sa may Bagroy, Bago City, mayong hapon. Si Ma'am Ana Sinoro, Miss Jazz, sa amon diri sa may La Carlota City, nagatalithi. Halong-halong kita sa mga talithi mga kabombo, no? Kay kabudlay bala mga matalithian kita, especially kung wala kita nakapaligo sa amo sinang adlaw, matalithian kita, masakit ang aton sining ulo, dugay-dugay nagatalangso ng aton sining sip-on, runny nose na, no? Dugay-dugay init ng lawas ta, dugay-dugay trangkaso na. So kinanglan hindi kita matrangkaso kay kabudlay gakasalan kung kaisa although nga ti ang trangkaso nga ni trangkaso man lang nimo kadi natural man lang sa ato, no, nga nagakatrangkaso kita, nagakatrangkahan kita every year, especially during the months of like for example sa sining last quarter sang tuig, kada tuig may ara ginaya kati bangod nagainulan, no, kag may nagakatabo pa nga La Nina mga kabombo. Di isa masamid diri ginatrangkaso. So kinanglan mangin mahinalungon kita mga kabombo kay kabudlay sa aton siniiyang sitwasyon sa karon, no? Especially bangod may pandemic. So kinanglan mangin mahinalungon kita agod nga mga kabombo hindi kita iya balatian, no, sa aton siniiyang mga avid listeners dira mayong hapon lang gid, no, sa mga nagalantaw na dira sa aton sini nga Facebook Live. Good afternoon. Ara na kamo dira. Ano ang ganap? Siling ni Ana Sinoro, hindi ko ya mas just magtulog. Ma-miss ko gid ang imo siniiyang programa kag kun ano ang imo si ginahambal, ma-miss ko na karon kon nagakatulog ako. Very good, Ana Sinoro, no? Kilala hindi kita matulugan kay kabudlay ang iban mahambal nga intro pa lang sang kahapon lamang, especially before ng aton siniiyang theme song niya, may naandan ta for so long nga theme song sang kahapon lamang mo, no? Ato, grabe man to, nami man to, kay pagkabati pa lang niya, do ginatutoy na kunong aton sining mga avid listeners, diri sa aton palatuntunan kahapon lamang, ginatutoy sila nga magtulog. So, kinahanglan, hindi gin matulugan. Ulo unwind lang no? Ulo unwind kita, agod nga
maka-relax kita. No, pulo pamati diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Ma'am Penita de la Cruz Ontalan is also watching. Good afternoon, Nanay Penita de la Cruz Ontalan. May hapon lang gidira sa imo. Good afternoon, Nanay Penita. Si Mami Chuvi Argelias, no? Good afternoon lang gidira. Mami Mita Chuvi Argelias, may hapon. Subuman si Dr. Araceli, Doc Araceli Doromal, good afternoon, together with Amor. May hapon lang gidira sa inyo. So welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa liwatin ng inyo alagad si Miss Jazz. Ari anay aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga matag plamati sa aton si Masuki. Ang aton sinigapabati sa inyo mga kabombo amo ang grand champion sang Bombo Music Festival 2019. Ang aton si grand champion ginatiguluhan nga Gano? Bakit? Gincompose ni LJ Manzano and Erwin Kagapi. Interpreted by Mr. Joel Oclarit, no? Si Joel Oclarit, or J.R. Oclarit rather, no? Nanging best interpreter man ni siya at the same time, no? Nanging grand champion sa Bombo Music Festival tuigan nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs sa Bombo Radio Philippines. Gin-arrange ini ni Arnold Buena kag mixed by Holly Ray Asidora. Yari mga kabombo ang bahanon ngano aton natawan sa Facebook Live kag pamatian. Tawaton na lang maski masakitan lang ko. Dawat na lang, antuso na lang, tungod kay di na kita. Daw sa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda, kung di gyudi ay kita. Ang ikaw ako, usaha kanindot na damgo. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Dawaton na lang maskin sakitan lang ko. Akong ampingan ang matuhan dumanan, bisan wala ka na. Iyagi ko na lang sa joke ug smile ang tanan pagbago. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Baton na lang maski sakitan lang ko. Abi na ko kung
lang ko. Philippine Standard Time, 21 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Amoyad tumakabombo ang aton siniiya nga pambukas nga bahalon ang ngano, no? Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpanamati sa aton si Masuki. Pwede ka mo dira ka request kung ano ang nanamian ninyo nga bahanon gikan sa aton siniiya nga Bombo Music Festival, mga kabombo, no? Agod nga mapatukan naton diri no ang most requested song MRS. Agod nga mangin happy ka mo, no? By the way, good afternoon na dira sa kay Melrose Andresio. Hello Melrose Andresio, nagalantaw gid subong kay nagapamati. Nelson J.R. Agudelo, good afternoon. May hapon, Miss Jazz, watching live from Pasig City, Iloilo. Hello, good afternoon. Andira sa imo Nelson J.R. Agudelo, no? Sa aton siniiya nga mga pinalangga nga mga Okidoki, pabalik na kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. May pila lamang kita diri ka mga technical difficulties, mga kabombo. Pasensya lang gid ha. By the way, sa nasiling na naton ang ngano, amoyad to ang aton sininga grand champion sa Bombo Music Festival 2019. No? Kanami gid nga abahanon, mga kabombo, kay in Cebuano. Abi ninyo, may ara man bala ini nga Tagalog version sa ngano. When we say ngano, di bala nga or bakit gano. Kung sa Cebuano, ti amo ng chorus niya, ngano man nga di ka, para nako, para sako. Dawato na lang maskin, masakitan lang ko. Sa Tagalog, may ara man gali. Bakit nga ba di? Bakit nga ba di? Bakit nga ba di ka para sa'kin? Bakit nga madi? Bakit nga pa di? Bakit ka madi
para sa akin. Tanggapin ko na lang kahit masaktan ako. Grabe, no? Grabe nga abahanon, mga kabombo, no? Sa aton sining mga dear listeners, kung may ara man kamo dira abilidad sa pag-compose, compose na kamo subong. And it's good ba lang nga makaulo-unwind kita. Kung hilig mo yan nga mag-compose, no? Compose kamo subong para nga pangin okay kamo sa matag adlaw-adlaw nga tanan, especially kung ginaatake kamo sa ginatuwag bala nga anxiety, no, kung ara kamo sa tunga-tunga sa mga problema nga may stress kamo, no, i-divert ang inyong siniiya nga kaugalingon agud nga mag-compose kamo dira kay eventually, no, kung wala nang COVID pustro ng aton si tuigan nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original songs, di pwede kamo may ara na kamo nga daan, no, preparado na ang inyong sininga composition para sa aton si masunod nga Bombo Music Festival. By the way, ang aton siniiya nga mensahe sa sininga adlaw arab lang ginatuwag nga let each morning be a time of reflection with God. Bisan ano mga problema nga ginaatubang naton, be it sa health, finances naton, sa aton sining relationship, sa aton sining career, kinanglan bangin mapinasalamaton kita everyday, mga kabombo, no? Kay kung aton lang gid nga dumdumon, aton sinibala nga i-reflect ang aton sining pagbugtaw sa aga. This is already a great gift from God, no? Kay ti sa nasiling bala nga buhi pa kita, no? So this is let each morning be a time of reflection with God, no? To count all the blessings, mga kabombo, to count all the blessings we have received, and to treasure those who stayed with us through thick and thin. No, kanami sining ginpadala sa akon nga mensahe. To remember our flaws and think of ways to be better. To forgive those who have wronged us. To seek forgiveness from those to whom we have caused pain. And to love more, live good, and live healthy in the midst of the pandemic. To look forward for a better day, today, and every day. Nabi, no? Sort of reflection na gid sa aton tanan-tanan kay amon abla kung kaisa mahambal kita adlaw-adlaw nga tanan may nagaalabot nga mga problema, no? Kung kaisa may arab lang along the way may masabad sa imo, no, nga mabother sa imo, ti bilang tawo ma-react gid taya. Natural lang na iya. Bisan sino ka pa da, hindi pwedeng magmalinis, no? Si Miss Jazz amuman, no? Mahambal kita nga nobody's perfect. So if ever nga may masugatan kita mga problema nga makabother sa aton, natural lang gid iya kay tawo kita to react, no? Mag-react kita, especially kung na para sa aton hindi amo nga nagakatabo sa aton, ma-react man kita negatively. But at the end of the day, mga kabombo, no? Kung amo ni arab lang wala ka na sa may mahimo pa, you don't know what to do, all we have to do is to seek God's wisdom. Siya na lang yung bahala, no? Itugyan ta na lamang sa iya in little things, in small things, nga kung kaisa bisan gagmay ni nga mga nagabother sa aton, kung kaisa we don't know what to do, no? So ang himuon ta na lang ya, Lord take it over, or Lord take over. Kay kung kita lang yati ma-react kita negatively, and we can say makambal pa kita sang hindi amo, no? Iti tao man lang kita, amo na yung kinaiya naton. Let's face it, amo na yung kinaiya naton. But lain gid man niya kon ara na kita sa Dios, no? Ma-react man kita negatively, pero from time to time gabalik kita sa aton siniiya nga nangin promisa sa Dios nga kon may mahimo kita nga sala o kung malain, no, balik kita sa Diyos and ask forgiveness. Lord, forgive me. Just tell me what to do. Give me wisdom, Lord, what to do, no? And take over. No, ikaw na lang gidya bahala, Lord, because you are in control
I don't know what to do na. So amo na lang gid na, no, para mangin matawhay kita kay ang mga tao kita nga mga tao, we have our schemes, no. It's either for good and for bad, no, for our own good and for our own bad, or for the good of other people, or for the bad for the bad of other people, no. Ang tao amo ginaya. Pero kung itugyan naton sa iyang tanan-tanan, siya na nang bahala, siya na yung maghikot, kag eventually, ma-realize naton, kag makibot na lang kita, wow, God indeed, may Diyos ang kalibutan, no? Kung kaisa, over na ni nga hambal sang tao, nga may Diyos ang kalibutan. Mahambal sila, amo man nagyapon. So that's the real truth, no? May Diyos gidyang kalibutan who is working, kag siya na iya ang kahibalo basta sa mga tao nga nagatuo kag nagaupod sa iya, no? Iti tao man lang kita, we have no power at all nga ma-manipulate or mahimo ang gusto ta para sa ato, no? Kay ti mas may ara man niya nga mga tao nga ara sa atong palibot who is more powerful than us. So ito gyanta na lang gid sa tanan sa the greatest God of power. Siya na lang na bahala, no? So kabay pa sa subong nga adlaw kun ano man din ang imo siniiya nga mga ginaatubang nga mga pressure o nakahatag sa imo sang ginatawag bala nga anxiety or fear, especially in the midst of the pandemic. Tugyanta na lang sa Ginoo para nga maka-move on kita. Kung kita lang kung kaisa, lingin ulo ta, no? We are not at peace even with our own self, no? Kabudlay, kakapoy. So itugyanta na lang sa Diyos, kay siya na lang yung bahala. Ari man lang kita diriya, no? We should do our own works. Pero at the end of the day, give it all to God. And He will give us wisdom. And He will show us the right way. No? Kung mayara kita sa brink of desisyon nga daw galibogin ang ulo ta, no? Let's ask God's wisdom. Kaya siya na yung bahala, no? And the Holy Spirit will guide us. Sa sining duta nga vertically karikot, no? Here and there, grabe, wala tuo nga mga pagbombardiyo sa aton sa klase sa mga nagapahadlok sa aton, no? So, in order for us to have that inner peace, no? Very precious inner peace, mga kabombo, and inner joy, makuha lang na nato niya sa aton si mahal nga makako. Because He is our God and He is in control. Okay na kita dira mga kabombo. Ti sige. Yari anay ang pila naton ka mga panumdom ang aton siniiya nga sulat sa sininga hapon. By the way, ang aton sininga letter sender nagapakilala gid lamang sa kay Jojo, no? Si Jojo, 25 years old sang Talisay City. May ara karon sang iga paambit diri sa aton sang kasaysay ni Jojo, 25 years old sang Talisay City. Ang aton si pagpangagda kung kamo mayra man sa mga kasaysayan kaangay sini. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, in small letters, bombo_bacolod@bomboradio.info. Ikaw na dala bahala kung ano dang isulat mo. I-email lang. Di gani, look for me sa Facebook Messenger, Just De Jesus Madrigal. Kag subuman sa aton siniiya nga Bombo fan page, no, sa Facebook fan page ang Bombo Radio, no? By the way, may ara naman kita sa YouTube channel. Pwede ninyo kami malantaw sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Let's check it out sa YouTube, mga kabombo. Kay ara na dira, may YouTube channel na ang DYWB Bombo Radio Bacolod. Check it out. By the way, antes mga ko magbuhi sang akon siniiya nga pila ka mga pahanumdom, ang aton siniiya pagpangagda sa inyo mga kabombo, no? Kay this coming Sunday may ara kita sang launching, no, sa aton siniiya pang last quarter nga promo. In fact, sa ulado nyo na ni
kay katatuig-tuig nimo ginahiwat ang aton sini nga promo, mga kabombo. Kag, to tell you honestly, this is the 20th year of this promo, no? Ang 1-2 Panalo Promo 2021. 20th year sa 1-2 Panalo Promo 2021, mga kabombo, no? Sa tunga sang pandemic, sa gihapon, ari kami. Ang radyo nga gusto ninyo, ara, no? By the way, sa aton si mga maluyag dira pabaylo sa ila sin nga radyo, tanan ninyo nga radyo nga wala labot nga naka lock o kon nakalansang sa isa ka AM radio station aside from Bombo, no? Ang nakalaki ang iya ka Bombo ya nga ginapanghatag ya mga kabombo ya, hindi lock, no? Normal nga radyo nga pwede gidya maliso. You have the freedom to choose kung anong inyo siniya pamatian, no? So ginapanawagan naton wala labos sang nalock o kung nalansang sa isa lamang ka AM station, no? Pwede man kamo kapabaylo sang radyo nga bisan hindi lock basta ginhatag sang iban nga estasyon, okay? Ang tanan nga ginhatag sa iban nga estasyon AM only, ano? Aside from FM, wala na kami nagabaton sa pagpabaylo kon ang imo sining radyo ginhatag sang FM station. Ang amon sini ginapabayluhan amo lamang ang radyo nga ginhatag sa inyo sang iban nga AM stations, okay? Tanan dira nga AM stations diri sa may syudad sa Bacolod, kabugusan na probinsya sa Negros Occidental, kung may ginpanghatag dat sila nga radyo ya nga halin sa ila, especially kung may sticker sa iban nga estasyon, pwede ninyo diri makadto kag amon ina nga bayluhan sang kaangay sini nga radyo nga wala yan na lock, no? Wala na lansang sa isa ka AM station. May ara pa kamo sang regalo, advance Christmas gift namon nga 1,000 pesos cash. Kundi wala na kamo sang problema, no? Sa aton sa iyang pagpamiliti pakadto pakari, no? So sa liwat sa mga radyo nga ginhatag sa inyo nga AM stations, be it na lansang o kun wala man, no? Nagaandar na lansang o kung wala man basta ginhatag sa iban nga station aside from Bombo Radio, kadto lang kamo dire kay ibayluhan namon sang bag-o nga radyo just like this, no? Makitaan nyo ni sa dugay-dugay magbalik sa akon ang araman sa aton sini nga Facebook live, no? Amo ina nga klase sang radyo with the Bombo Radio and Star FM stickers. Okay na kita dira, o kadto na kamo diri may 1,000 pesos pa nga cash bilang early gift namon sa inyo, pang Christmas gift para sa inyo man isiniya nga pamiliti. Okay? Sige. Let's go back sa aton sining nga 1-2 Panalo Promo 2021. Sana siling na naton during this 2 years na nga pandemic, no? Nangin mabudlay sa aton. Ang pagpangabuhi naton nangin mapiot. So, sa gihapon, since time immemorial, may pandemic man o kun wala, ang Bombo Radio Philippines niya nagaupod sa inyo, no? Wala nagauntat sa pagpadigayon sa mga promos, and every year we have 3 bongacious promos, no? Bongga nga ma-promo, 3 ka bilog. And this last quarter of the year, each year, may ara kitaya sa nationwide promos, agod nga makabulig sa paghatag sang adlaw-adlaw nga ayuda. Ayuda pa more, no? Kag paghimo sang sunod-sunod nga mga bombo milyonaryo. Wala kita nag-untat nga mabuligan kamo, no? Dagko nga ayuda, bot silingon, may ara naman kita sa sining 20th 1-2 Panalo Promo 2021, may ara kita mga kabombo sang paghimo naman nga milyonaryo. So sa aton sini dululungan sa pagbangon naton bangod sang pandemic, liwat naton nga ginalonsar ang 1-2 Panalo Part 20 ng Bombo Radio at Star FM. By the way, standby kamo this coming Sunday, October 24. Mga kabombo, may launching kita sa Good Morning Philippines. Pamatigi kamo, lantaw kamo, no? Kay tanan ninyo nga mga palamukutanon mahatagan gid sang sabat, no? So aton dululungan
nga batuan ang pandemic gani kag ang malain nga dulot sini sa aton si pagpangabuhi mga kabombo. Liwat nato na gina-launch ining 1-2 Panalo Promo Part 20 ng Bombo Radio Star FM. Araw-araw balde-baldeng pa-premyo na may cash siyahan pa. Cash siyahan pa. As per approved by the DOH FDA CFRR permit number 1553 Series of 2021. Motsilingon, hindi ini hocus-pocus nga mga promos, just like ang 1-2 Panalo promo part 20, hindi ini scam nga klase sang promo. Ang promo taya ang tao or ang premyo among nagahulat sa tao. Ang prizes naton among nagahulat sa aton sini nga mga winners, no? So we have 6 million pesos in total prizes nationwide. Igapanghatag sa 6 million total prizes nationwide sa duration sa aton sini nga promo, no? Isa diri ka winner nagabaton sang 1 million pesos na cash para sa aton sini nga grand draw. So bot silingon ang aton si grand draw, ang grand prize isa naman ka milyon ka pesos. You have that chance to become a millionaire. Kag may ara kita sang apat ka mga winners sang tag 50,000 pesos. Inaya per region naton, no? Per regional winner nga magabaton sang 50,000 pesos. Para sa grand draw na iya ha, Luzon, Visayas, Mindanao, and National Capital Region in 4 regional winners naton or 4 regions naton, mga kabombo. Ang garantisado nga may magadaugid sa aton sining Bombo Radio Bacolod and Star FM Bacolod diri sa aton sing area sa Bacolod City and Negros Occidental, we have a guaranteed prizes, no? Ang aton sining guaranteed prizes sa 24 key areas kalakip na din ang Bacolod kag Negros Occidental, may garantisado gid nga magadaog tatlo, no? Ang first prize naton is 15,000 pesos, second prize 10,000 pesos, and third prize 5,000 pesos. And of course, may ara kita sang daily winners. Amo niya ho samtang ginaulat naton ang grand draw no sa 7 ka semana, mga kabombo. We have our daily winners every week, no, sa kada Bombo Radio ka Star FM. 3 ka mga winners kada adlaw-adlaw, 15 winners kada semana, 15 kada semana, no? 1,150 pesos in total prizes. 1,150 pesos in total prizes kamay 500 pesos na da nga cash kag 650 pesos worth of gift pack. So 1,150 pesos tanan. Lunes sabto Biyernes sa kabugusan nga 7 ka semana, 7 weeks ini ang duration sa aton sini nga promo. Bayara kamo sang 6 ka oras sa pag-claim sang premyo. O mas gindugay pagid ha, pwede kamo sa mga lagyo dang mga lugar, mas gindugay pagid ang aton sini ginhatag nga deadline, no? 6 hours, okay? Before 3 hours lang to. Subong ya mayara kamo sang 6 hours sa pag-claim sang inyo sinitag sa ka-premyo. Gani, magsugod na sa pagbakal kag pag-usar sang subong man pagtipon sang inyo sini nga mga proof of purchase gikan sa masunod naton nga mga promo sponsors. Ara ang sa national sponsor Alfonso Brandy, Rexona Deodorant, Oracan, Silver Swan, kag inyo bantayan ang dugang pagid nga mga national sponsors. Sa aton sa regional sponsors yara ang Panyawan, of course ang R. Floreti Pawn Shop and Jewelry. Once again, tipo na kamo, bakal na kamo, usar na kamo, kag tipunon ang proof of purchase. Alfonso Brandy, Rexona Deodorant, Oracan, Silver Swan, kag Subuman Panyawan, kag R. Floreti Pawn Shop and Jewelry. Magasugod na sa masunod nga Domingo, October 24, ang 1-2 Panalo Promo Part 20 para sa pinakamasadya nga Pasko, para sa masunod nga Bombo Milyonaryo sa adlaw sang Pasko. Yes, December 25, 2021. 6 million pesos in total prizes nationwide. Araw-araw, balde-baldeng papremyo na, may cash
siyahan pa. Kaya ano pa dang ginahulat nyo? Entra na, mga kabombo! Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Magabuyaan na ako sa pila ka mga panumdom. Magabalik aton si palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gid lamang sini. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, baka pasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang asarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguruwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdom gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet ukon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post ukon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your
perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m. Standard Time, 50 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon ning inyo alagad si Miss Jazz. By the way, good afternoon lang dira sa kay Mary Phil. Miss Jazz, good PM, paki-greet sa nanay namon sa Pulupandan, kay Nanay Vason Ebro sa Sevilla Street, listener gid na sang imo programa. Nanay Vason Ebro, good afternoon. Sige, salamat gid. By the way, antes kita magbasa sa kasaysayan ni Jojo sa Talisa City, ari aning aton siniiyang kahapon lamang today in history. By the way, subong nga adlaw, although nga may ara kita sa nakitaan kay ina sang aga nga mga dancing, no? Nga dancing traffic enforcers. Wow, dira gina sa Ramos. So, do medyo nagdamo-damo ang tao nga nagalantaw. Although may mga ginapatuman nga health protocols, no, social distancing, pero daw nagdamo-damo ang mga tao, mga kabombo, no? Daw na-miss naton ang subong nga adlaw. Petsa 19 sa bulan sa Oktobre. Sa mga bakulenyong tunay, no? Mga bakulenyos, dumduman ninyo, how soon you forget ang petsa subong adlaw. 19. Every October 19, nagasinadya kita sang time nga wala pa ang pandemic, kag sang time nga ang charter anniversary sang Bombo o sang Bacolod, no, mabatian kag ma-watch man diri sa aton sa Bombo during our coverages, no? Ang petsa 19 sa sulod sang 80 years mga kabombo, gina-celebrate agid na. Dumduman ninyo? Kay, may ara kita sa pila ka mga graphics dira. Memorabilias kung paano nagsugod ang syudad sang Bacolod. Antes man ini nagsyudad, no? Kaysa kaangay nga petsa, subong adlaw mga kabombo, Oktobre 19, sa tong tuig 1938. Kung iisipon ta, 83 katuig na nakaligad, no? Mas magulang paganing akon sa nga Iloy, kaya ang Iloy ko, by God's grace, ma-89 na, no? Pero ang syudad sa Bacolod, 83 pa lang, no? So, ang pinaka-historic nga adlaw, that was October 19 of the same date today, October 19 of 1938. That was 83 years ago, sang ang syudad na sadto sa nga Bacolod, mga kabombo, formal, no? Formally inaugurated. Formal nga gininaugurahan bilang isa na ka-chartered city. 4 months pa lang to, 4 pa lang to, 4 pa lang kabulan ang edad nga permahan ang charter day sang Bombo, no? Making it as a city from the municipality, ang banwa nga naging syudad, no? So that was October 19 of 1938, 83 years ago, sang formal nga gininaugurahan bilang chartered city, pinaagi sa virtue sang Commonwealth Act number 404 ang Bacolod, ang City of Bacolod, no? Ang historic event sa tong tuig 1938 kung sa diin ang munisipalidad pa lamang sadto nga Bacolod ang gin-elevate agud nga mangin syudad, no? Pinaagi sa Commonwealth Act number 326 para sa aton sini nga mga young people, ha, at least may matudtod nga kasaysayan, matudtod nga maragtas, matudtod nga kahapon lamang sa aton sa pinalanggang syudad, no? As the capital city of the province of Negros Occidental, no? So, ang historic event sa itong 1938, kung sa din ang municipality pa lamang sa nga Bacolod, ang ginhimo na nga syudad, pinaagi sa Commonwealth Act number 326, agin pasar sang First National Assembly of the Philippines, no? Creating the city of Bacolod. Si Assemblyman, no? Pasalamat kita kay Assemblyman Pedro C. Hernaez sa ikaduwa nga distrito sa Negros Occidental, amo ang nag-sponsor sang amo nga bill
mga kabombo. Kagang ini nga layi ang ginpasar sa tong June 18 of 1938. Nga sa 3 years pa lang subong, ika-3rd year subong, nga ginahiwat na ang Charter Day anniversary sa Bacolod sa bulan sang Hunyo instead of October. For today, ginadumdum, ginisagyapon niya kay for 80 years, no? Nga gin-celebrate naton ang Charter Day anniversary of this same date today, no? Pero since nga erroneous kuno ang sabahin sa aton sini nga history of the 4 months man lang mo from June, July, August, September, October, 4 months ang diferensya. Pero may punto man. That is why nga aprubahan na ini kag ginhimo na ang aton sini nga Charter Day anniversary, ang aton sini founding anniversary sang the city of Bacolod last June 18, no? June 18, nagpatigayan kita sa aton sining 83rd Charter Anniversary. Sa tong June 18, 1938, sa ginhimo na ini nga bill, ang kaginpasar ang ini nga layi. Thanks to the sponsor, Assemblyman, the late Assemblyman Pedro C. Arnaez sang 2nd District of Negros Occidental. No? Sa amo nga adlaw iya sang inaugurasyon, that is today, 83 years ago, 1938 sadto, grabe giniya sa maragtas sang syudad sa Bacolod, ang October 19, joyous, historic nga adlaw, damo to tawo, no? Labi na gid dira sa may Old City Hall kag sa Public Plaza, no? Sa Bacolod Public Plaza, kay sa amo nga adlaw sa inaugurasyon, the same date today, October 19, nangin pinaka-highlight amo ang pagtambong ni Commonwealth President Manuel Luis Quezon. Ari gid riya nagkadto si Manuel Luis Quezon nga among pinaka-mayor nga bisita, no? Kag amo ini siya ang nag-appoint kay Alfredo Montelibano Sr. bilang pinakauna nga nagpungko nga alkalde, no? The Bacolod mayor, the very first mayor of the city of Bacolod, no? Si Alfredo, the late Alfredo Montelibano Sr. Ang Bacolod gikan sa dumaan sini nga ginhalinan nga ngalan nga Bacolod with letter K and not C, no? Bacolod bangod hili o kun bulubong-yudon, bulubokludon ang lugar. Sang ulihi gintawag ini bilang Daan Banwa nga ning capital sa Negros Occidental sadtong 1889 mga kabombo, no? Daan Banwa. So subong adlaw ginadumdum ang sa mga Bacoleños ang ika-83rd nga anibersaryo sang pagkasyudad sa Bacolod nga ginayuan bilang City of Smiles, no? Ginadumdum nato niya ang formal nga inauguration today, no? Mas historic iniya kay damo tawo kag gin-celebrate sang sa sadtong ginpermahan ang bill nga amo naghimo sang syudad sa Bacolod bilang city, although nga didto kita mabase sa himo na pagpasar na sang among layi, making the city of Bacolod, making the municipality of Bacolod as City of Bacolod na, no? So ginayuan bilang City of Smiles kaupod sa tuigan man sini nga selebrasyon, ahay do nahidlaw kita sang Mascara Festival kun tani ika-41 na ini nga tuig nga selebrasyon, no? Bilang highlight ni siya sang Charter Anniversary sadto nga every October 90, no? Sa sini nga tuig nga Mascara Festival, inisapiak nga sa sulod na karon sang duha ka tuig, no? Postponed ang madino agon nga selebrasyon bangod sang COVID-19 pandemic. So sa aton tanan-tanan sa mga Bacoleños, no? So happy remembrance na lang, no, sang historic nga adlaw sa tong formal inauguration sang Bacolod bilang isa na kasyudad 83 years ago, mga kabombo. Philippine Standard Time, 2 minutos na naman nabilin kag magatangko na kita sa oras nga alas 2, mga kabombo. So without much ado, ari na ang aton sini iya nga pinaka main menu ang aton sini
nga sulat sa sining hapon sa nasiling ko na ang kasaysayan ni Jojo, 25 years old, Santa Lisa City. Si Jojo, ano? Ang kasaysayan ni Jojo, iyagin suguran, pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayang hapon sa imo, Miss Jazz, kasi mga avid listeners ng Bombo Radyo, especially sa imo palatuntunan kahapon lamang. Just call me Jojo, 25 years old, from Talisay City. Miss Jazz, gusto ko man karon i-share sa imo ang akon sininga story. Amo din sa akon sining girlfriend nga tawgon ta lamang sa kay Maya. Nagkilalahay kami ni Maya last 2018 sa isa ka homecoming sa amon sineskwelahan sa high school diri sa Talisay. Hindi siya alumna sang amon sininga bulutuan, Miss Jazz, kundi gindala lamang siya sang akon sini nga barkada gid, ang classmate ko nga si George. Gindala siya kay second cousin niya. Kag sa amuto nga panahon, kay since hindi siya taga diri, gindala siya agon nga makalagaw-lagaw. Dito ginpakilala kami sa akon siniya nga classmate nga si George. Kag dito nagsugod, Miss Jazz, ang amon sini nga pagkilalahay. For me, it was love at first sight. Kay hindi man manigara nga mistiza kag gwapa ining si Maya. Sa malipot nga pulong, Miss Jazz, nangaluyag ako kay Maya. Nangaluyag ako bangod kay nanamian ko sa iya sininga batasan. Bisan ang iya sininga itsura. Although ako, Miss Jazz, wala gid ko ya nagalaga sa itsura. Ang akon amo ang batasan. Ang iya sininga tagipusuon. Pero abi mo, Miss Jazz, sa sulod sang manugtatlo na namon katuig ni Maya bilang akon sa girlfriend, wala ko gid gariya na hibaluan ang iya siniya nga kasaysayan sa kabuhi. Kay sinigid lamang mga pila ka bulan ang nakaligad nga ginasulat ko ini, Miss Jazz, bag-o pa lamang ako nasugira ni Maya. Samtang nag-abi ko anay, nagabakod na ang amon siniya nga relasyon. Pero mga few months before, samtang ginasulat ko ini, nakapanugid sa akon si Maya. Nga antes pa man gali sa akon, may ara siya sang boyfriend. Nga wala pa silaya nag-break. Subot silingon, Miss Jazz, duha kami sa iya sininga kabuhi. Na-shock man ako, Miss Jazz, pero una best, kapasalamat ako kay Maya. Nga bisan panog 3 years na kami, kag bag-o niya lang ako ginsugiran, for at least naibaluan ko gikan mismo sa iya. Sang sa iban ko may baluan. Sunod pa kay Maya, Miss Jazz, ang iya sininga boyfriend, nakilala niya sa social media. Ginsabat niya, pinaagi man sa social media. Wala sila una-una nakakit-anay, Miss Jazz. Pero sang ulihi, nagbisita ang amo nga lalaki sa ila sininga puloy-an. Nagkadtugid sa ila sininga balay, suging pakilala man siya ni Maya. Wala pa ko tuya, Miss Jazz, kay ti amo ning ang iya sinigin sugid sa akon, nga antes pa man sa akon, mayaran siya sang boyfriend, nga wala sang period ang ila siniya nga relasyon. Sunod kay Maya, nga nanugid siya sa akon bangod, ang ini nga lalaki nagpanumbalik sa iya. Kay balaan mo, Miss Jazz, sang pagkatapos to nga ginbisitahan si Maya sa iya sininga sadto nga boyfriend, di kundi okay na to. Nanamian gid ang iya pamilya kay ti gingkadto gid siya, although taga Luzon ang nasambit ka lalaki. Nakilala niya lang sa social media. Ginsabat niya sa social media, rumay lang kay nagkadto man ang lalaki. Pero abi mo, Miss Jazz, sunod pa kay Maya na diskubrihan niya nga nasambit gali nga lalaki, super gid ka chick boy.
kag na batian niya sa mga kilala niya, pinaagi man sa social media, kay ti ato dito siya sa Luzon, hasta nga nagka-pandemic, hasta nga ti ang plano kung tani nila ya, makadto man si Maya, kay ti ara naman si Maya sa insakto nga edad, hindi man niya tuman ka strict ang iya sa nga parents, ti kung wala kung tani nag-pandemic, bisita na si Maya kag natutulan niya ang balay sa iya sa nga boyfriend. O galing sa uli amo ni ang nakaabot siya nga balita kag bisan sa social media na diskubrihan ni Maya nga tuman ka check boy ang iya sa nga boyfriend, rason man ko nga ang nagpakigkalas si Maya sa iya, pero ang lalaki hindi gusto, Miss Jazz. Sadto nga panahon suno pa kay Maya, ginako niya sa akon nga in love pa siya sa among lalaki. O galing kay nagarutan siya kay kadamo sa iya sini nga friends sa social media. Ang naghimo sang issue sa iya nga kuno nga naibaluan na niya nga chick boy ang iya sini nga boyfriend, pero sige pa siya. Kaya amo to Miss Jazz nagdesisyon kung tani si Maya nga breakan ang nasamit nga lalaki, pero ang amo nga boyfriend niya wala nagpasugot. Subod silingon, wala gid sila ya nag-break formally and officially. Pero si Maya nag-distance na sa iya sini nga nobyo. Hasta na lang gani nga nagkilalahay kami ni Maya. Hasta na lang nga na in love siya sa akon. Pero wala niya ako ginsugiran nga may boyfriend siya gali nga wala pa natuldukan ang ila sini iya nga relasyon. So sining mga few months ago, Miss Jazz, suno pa kay Maya kung nga nanugid siya sa akon, nagabalik ang nasambit nga lalaki. Kay ti wala naman to dabugto man tong ila sini nga communication. Una best kasi Maya hindi naman gusto ya sa iya. Pero ang lalaki hagay ged nagalagaslaga sa iya sa gihapon. Kag may plano nga magkadto diri liwat bangod kay pwede naman. Apisar sang pandemic, pwede naman nga makabalik diri ang nasambit nga lalaki. So amo ni nanugid sa akon si Maya kung bala mapatawad ko siya. Yes, Miss Jazz, because of the love, I forgave my girlfriend. Pero ang amo sini karon problema kung paano niya atubangon ang nasambit nga lalaki nga plano kag natalana nga maga kadto liwat sa ila sini nga balay. Miss Jazz, ano akong buhaton bilang isa niya ka-boyfriend, although nga at first, though hindi man ako nanamian, bangod kay hindi nangin tampad si Maya sa akon sa pagsugid sang iya sini nga past, o kung sa iya sini nga angos siya sini nga boyfriend, nga wala pa sila yan nag-break formally. San sining karon lamang, kay ti amo na ni, doon hadlukan man siya, kati natalana nga magabisita diri liwat, ang nasambit nga boyfriend niya, una sang sa akon. Palihog Miss Jazz sa tagi ako sang laygay bilang boyfriend ni Maya anong akon sini nga buhaton. Ano ang buhaton ni Maya? Maraming salamat ang tagpadala si Jojo, 25 years old, sang Talisay City. Well, Jo, bilang nobyo, nagsuno pa sa imo, palangga mo gid si Maya. Rason man nga na forgive mo siya gani nga ang dali na lang kamo mag 3 years pagkatapos wala gid siya gali nanugid sa imo nga sa tuod lang duhagid man kamo iya, no? Kaya wala pa to yan formally nga nakipag-break si Maya sa iya siniya nga boyfriend sadto bangod kay hindi man gusto ang nasambit nga lalaki, no? Kaga mayo man kinag-ako man si Maya sa amo to nga panahon, laluyag pa siya gyapon sa iya boyfriend kung nga ang iya namang siniginhimo nag-keep distance siya, although nga may feelings pa siya, no? Hasta nga nag-overlapping bala ang inyo siniya pagkilalahay, hasta nga na in love ka mo sa isa ka isa, kag wala siya nanugid parte sa iya sini nga boyfriend gali, no? Sa subong amo ning problema, wala na sang issue when it comes to
ang pagmahambal nga ti do nagsekreto si Maya sa imo, so wala na naiyasang problema, no? It's not already an issue para sa imo kay you love your girlfriend that much, kung sa ano pa gin-forgive mo siya, no? Ang problema karon kung paano ninyo atubangon ining lalaki ngani kinatalana nga magbisita dire. So para sa ako niya ti i-back upan mong imo sini nga girlfriend, no? Kung mag-abot gid man ang nasambit nga lalaki dire, ituad niyang tanan wala na sang dapat pa nga itago, no? Hambalon ni Maya nga basta ang importante si Maya wala naman tuya sang ano, no? Nadula na tong feelings niya kag nagsaylo na tanan sa imo, no? So ang desisyon ara sa kay Maya kag since nga naka-decide naman siya nag-keep distance siya sa iya sini nga una to nga boyfriend, so inya sinihimuon tubangon niya sa maayong lalaki, amumahon niya sa maayong lalaki, kay iplastar kung ano ang gusto niya, no? Iplastar niya nga ti wala naka sa akon siniiya nga tagipusoon kag for the sake nga nagkadto ka diri tapuson ta na ang aton sining relasyon is because nga may ara na ko subong nga boyfriend nga palangga ko kag plano ko iya nga pakaslan kay ikaw ina Jojo, no? So handa na lang si Maya, kinanglan bugos siya sa iya sini panindugan kay di todo kakulit kag nagapamilit ang lalaki nga magbalik sa iya, no? So ang decision kag ang final gid nga dapat nga maghimo sang final decision ara sa imo sa girlfriend nga si Maya. Kag bilang imong sini nga nobyo, imong nobya si Maya kay ikaw ang nobyo, ti back upan mo lang siya, no? Pwede man nga during nga bisita diri sang lalaki ti pwede man nga ara ka para mapakilala kag para nga mapati na gid ining boyfriend niya sadto nga may ara na si Maya sang bag-o nga ginapalangga, no? Na hindi na si Maya sa iya. Kinahanglan si Maya mangin strong. Okay? Fight for your love, no? Kung kamoya gusto ninyo nga duha nga kamugid nga nagapalanggaanay kamo, and even you forgave her sa ginhimo niya nga pagsekreto sa imo, para sa akon niya isa na naiya ka masanag, no? Nga symbol of your love sa kay Maya kay na-forgive mo na siya kay nagsekreto siya sa imo nga may ara siya gali isang boyfriend before, no? So ano lang gid, prayer lang gid kag back upan mo si Maya, support her kag kabay pang lalaki mangin man enough, no, nga batunon niya ang iya siniiya nga kalutusan sa kay Maya. Kaya in the first place siya ang may sala is because nga chick boy siya gali, damo sila ni Maya, no, sa iya sini nga kabuhi. Kabay pa mangin okay lang kag hindi mangin ang lalaki bala sa nasiling ko naman enough nga magbaton sa iya sini iya nga kalutusan kay hindi siya maghimo sang malain nga bagay, no, sa iya sini sa kay Maya kag sa imo man o kung sa that particular day mismo, no, sang iya sini pagkadto diri, no? So pray for it, no, Jojo, kag kon gusto nyo na ni Maya yati preparar ka mo no, to fight for your love and for your future. Okay? Salamat kay Jojo sa imo si matahuman nga kasaysayan sa sini nga adlaw mga kabombo diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Padala man kamo sa inyo sini mga letters mga kabombo, no? Si Mami Anneli isa ini siya sa aton si avid man nga mga nagapadala sa iya sini kasaysayan. I think twice or thrice nakapadala man si Mami Anneli, nagalantaw subong si Mami Anneli. Tama Miss Jazz, patigid siya ara si Lord kun okay. Sige, Mami Anneli. Salamat, gid. Wala kita sa panahon, mga kabombo. Padala ka mo sa inyo si mga true to life story. Kaangay sini, kung pwede, may mga pictures. Okay? I-email sa aton sa email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. By the way, antes kita mag-say bye-bye, ari aning aton sini nga words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Romans chapter 8 verse 28 and Romans chapter 8 verses 31 to 32. Dara nagasiling sa English nga pulong. And we know that in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. Giliwat ko ni bangod may nag-request gisining
favorite verse niya, ang Romans 8:28. Bakapan ko pagid kay kita kun ara kita sa Dios, we are more than conquerors, no? Kay aton siniiya nga amay sa langit, conqueror, the greatest conqueror of all, no? Romans 8:31-32. Dala nagasiling, what then shall we say in response to these things? If God is for us, who can be against us? If God is for us, who can be against us? He who did not spare his own son, but gave him up for us all, how will he not also, along with him, graciously give us all things? Nabi, no? If God is with us, who can be against us? Lakita sa panahon, inisagya po ninyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz, para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sang aga. Madamo gid nga salamat.
Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agod madasig nga magmalak in kaso man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program with you. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and today with your mellow favorites
and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala kamo nga sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kung tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kung ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala. Kag kung nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini. Kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Gayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, gayawa siya kag ipaathag kung nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Mga
Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patag. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati. Kari ka mo mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Huling, may kadtuan ako. Diin si Alvina? Sa akon kilala Basi makakuha ako dito sa mga mapaingrisuhan ng mga t-shirt. Sige si Alvina magkuha ka dito. Kay paingrisuhan ta. Patod nga madamo ang makuha sa aton mo. Ati, huling Tanan nga taga-barangay muna ay makululuwa na. Luwas lang sa kay Buklan.
Matan, ato na. Nagalin na si Barikoson. Si Kingkoy, wala man da. Kag si Lolo Mores ato man gasugilanon kay Talyaw. Siguro, nag-istorya naman sila bahin sa politika eh. Amugyad eh. Mailas na ko ha. Makadto ko kay Huling. Intuon ko siya. Mailis man ko, Tagoy. Oo eh. Sige na. Ilis na. Kay tumano na to ng aton modus operandi. Oh, hala. May nagapakadto nga turko. Paano ini siya man? Mayong adlaw. Maayong adlaw man. Ikaw si Huling. Oo. Ako matuod. Mano ka tani? Ginsugo ako ni Alvina nga kuwaon ang TV. Ano ni Alvinang TV? Kabalo ka. Tag-iya ako sang shop nga ginkuhaan niya sang TV. Kag siling ni Alvina. Nga kay uhon ko ang TV. Kay nagakarap kung mag-ulan. Ay, may ara sina? Oo, may ara sina. Kinahanglan nga makuha ko dayon ang TV para kung maghapon mauli ko dayon para hindi ako maabtan ni Alvina. Kay kung maabtan niya ako nga wala pa ang TV, maakig siya. Ay, amo gali. Ate sige kuhaa di sa sulod. Imo na upod ang nagapungko sa tricycad ho? Grabe mo ng amok ni Matan ba? Kombinasyon na nga daan sa Afghan kag Akro. Ate sige kuhaa lang ang TV. Ara ho? Sige. Piyo na. Piyo na ang 5,000. Wow! Ano ni? Litson manok kag tosino? Wala ka magsala sa panulok mo. Pagkaon ina nga manamit. Din ka nagkuha sang kwarta nga ginbakal mo si Necho Tagoy? Nagdaog ako sa STL. Ha? Nagdaog ka sa STL? Oo. Kay mamita ako nagtaya. Ti. Pilang na dagaan mo, Tagoy? Jutay malang 6 mil. Wow! Ti, baratuhin mo ko na, Tagoy? No problem, Nilson. Ada ka. Oh, Aryo, isa kagatos. Isa lang kagatos? Naubos ko naman abi pamarato mo. Kabalo ka naman sa akon iya. Basta may kwarta ako ya, hindi ko dalok. Hindi ko ya parehas ang ibandera nga nagalubed anay ang kwarta nga daw Barikos o galing Boyan. Sige na Nelson, kauna. Kay basi kung ubuson na karon ni Matan.
Huling, okay na. Pwede na ako makakuha sang ingresuhan ng mga t-shirt. Amo galit si Alvina? Maayo kun amo eh. Ay, mapahuway anay ako Kag samtang nagapahuway ako, matanaw anay ako sang TV. Abi Huling, paandara ang TV? Ay, nalipat ka balat si Alvina? Nga ginpakuha mo diring TV kaina? Ginpakuha? Ano nga ginpakuha? Ha? Ay, kaina, Chay. May nagkadto diri nga turko. Nagsiling siya, nga ginpakuha among TV. Kay para nga tadlungon. Nagakurap kuno kung mag-ulan siling mo. Ano nga kaayuhon kay brand new ato? Wala ko sa mangin sugo diri nga magkuha sang TV, Ay, abaw! Hindi ka magsiling si Alvina nga gin 1, 2, 3 ako. Huling. Hindi ka gani maglahog-lahog, ha? Ang TV ba lang nga ato, madali na lang maimpas. Pero, Alvina, tuod na iya. Tuod gina iya. Ginkuha sang turko ang TV. Kagin padala ko man. Kay ti, ikaw man ang nagsugo nga kuhaon mo. Ay, abaw! Ang TV ko! Ang TV ko! Ay, abaw, Huling! Nabiktima ka sa sindikato! Nabiktima ka sa mga sindikato nga ang ginahimo! Nagakuha sang gamit ka ginabaligya! Kag mapino ang ilapaagi sa pagpangawat! Alvina, ipablatter ta ni. Makusar kita sa pulis. Bakad to kita kay Kap. Dali! Kap! Ayabaw, Kap! Dali lang. Ano ba na natabo? Nga ang hinali ng kabuhi nag-abuti ni kag magwawaw. Kap! Ginkawat ang amon TV! Abi ko, manog kayo sang TV. Gali kay makawat. Silinya, ginpakuha ko nun ni Alvina para kaayuhon. Di, ginhatag ko man eh. Ay, te, nga ang ginhatag mo. Ginpakuha gani ni Alvina. Inang mabudlay sa inyo Wala ka mo ani nagapamati sa balita. Dugay na nga budos. Dugay na nga ginabalita nga maghalong gid ka mo sa mga amusina nga mga diskarte. Ano abi kisi Huling, Kap mo? Drama ang ginalantaw ya? Ginalantaw ko yung sugpon sang drama, Kap. Kasubo gid ambi mo. Ginadaog-daog lang nila ang bida. Dali lang. Anong inyo masugid? Ano ang dagway na sa makawat, Huling? Dr.
Kap, Mm. maniwang, may shades kag may bigote. Dason, nagahulat man ang iya kaupod sa tricycad. Naga-shades man, kag mabagsik pa. Kag dason, may aritos pa siya sa isa ka dulunggan. Ay, abaw. Kap, kinahanglan mabawi na mo ng TV. Kinahanglan, gid. Dali na lang tumaimpas. Duwa na lang kahulog, Kap. Hala ka, Chutagoy. Nagkanto si Chalvina kag si Huling sa kay Kap. Matan, may naisipan ako nga pagi para hindi kita mapasibangdan. Ano na, Chutagoy? Makadto man ako kay Kap. Kuno abe, mangusisa ako. Mangusisa. Kinanglan matan nga mapakita man ako. No? Mapakita ko to kay Kap. Kag ipakita naton nga daw nagakabalaka gid ako. Para blang nga hindi ako mapasibangdan now. Kinanglan ipalayo ko ang ako lawas sa suspitso. Kap, mayong adlaw? Uy, Tagoy, ikaw gali? Oo, Kap. Nabatian ko, Kap, nga ginkawatan ko no kanday barikoson. Tinagkadto gid ako diri para makumpirma kung bala matuod o kung hindi. Ate, tuod gid ya, Tagoy. Aday ka. Nga dos interesado ka gid, Tagoy, haw? Kuan abi, Kap. Basi bala kung mabiktima man kami, haw? Mayo na iya nga makapangaman nga daan kami. Kung sa bagay. Pero may hurubaton man ngang una kung nagputak amo nang unang nagpangitlog. Anong bot mo silingon, Kap? Nga suspect ako? Una, Tagoy. Kasilingan mo si Alvina. Kag ikaw lang ang nakahibalo kung saan o siya nagkalakat. Kap, do hindi na yamayo nga sigulano na? Gadwa-duwa kagali sa akon? Ay, wala, Tagoy, Pero ang tanan, kaingod ni Albina, suspect. Ay, sus, Kap. Wala ko yasang kaliwat ka nagapangawat. Kag wala ko yakap nagakaon sang kinawatan. Wala ko yasang may ginsiling nga nagpangawat ka, Tagoy, Pero kung makahibalogan ni ako nga ikaw, ipapulot ko git ikaw sa pulis. Ato si Balit Pusono. Abawang itsura niya daw na pusan itlog Di man, mamay mo? Kung di pariyota nga wala TV,
Kabalos kin man ko ba? Produgay lang. Magay ilang huling kay mabawi gid naton ang TV naton. Kabay pa nga matubuan sang bukol o nagkawat sadto. Kag hindi lang inang mga makawat siling ni nagalaba na kunong ila ilong. Asa na lang kira ang akong pagsaysay. Tugtugwas, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan na makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio! Bombo! Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo, alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig,
sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa timon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak ing kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angod sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo,
Pag-organisar sang Multipurpose Environment Cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang Solid Waste Management Program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o kon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa Citizen Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 1903. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 1903 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 1903. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makigupod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpun sang sulat nga ginhatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Bahin sang nagligad, ginaway ni Omega si Ellen tungod hindi siya magsugot sa gusto matabo ni Omega.
Sa pihak nga bahin, ginhambalan lang anay ni Omega si Carmela nga ayuhan lang anay nila si Ellen tungod may paryente ini nga rebelde. Kag maayo man kay nagpati si Carmela. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial J. Maayo man, kay nagpati si Carmela sang diskarte mo. Ati, oo eh. Basi bala kung maghimo sa sanggamuhaw. Kag ini rin siya magsuki sa aton tindahan. Dako gidang madula sa aton. Kaglabaw sa tanan, Hugo. Si Carmela lang ang makahatag sang katumanan sang aton mga handom sa kabuhi. Kinahanglan makapangasawa si Victor sa Manggaranon. Agod bang Manggaranon man kita sa pila ka adlaw eh. Pero dumabulilyaso pa. Bangod sa Ellen nga ina. Pero hindi buhaton ko gidang tanan nga si Carmela ang mapangasawa ni Victor. Nano na. Kita nagpadako sa iya. Kita naghimo sa iya nga Victor. Dagon pa kita sang ahaw lang nga Ellen, ngang kapital. Inang isa kahakop nga karne. Ha! Sinuswerte siya eh. Bumaldita. Wala sang huya. Managuba sang momentum. Sugot ako sa plano mga ina, ma'am. Pero hindi lang pagpadugaya. Kay madali ako matak-an eh. Ati, oo Carmela magsalig ka lang sa akon. Ginabilog lang anay namo ng ulo ni Ellen. Manbudlay na kung manugid siya sa paryente niya bilang rebelde. Pero ikaw gidyang mangin asawa ni Victor Mangin manager siya nga daan sa akon isa kang kumpanya kung makagraduate na siya. Amo man ang ginasiling ko sa iya. Amo na. Kaya nagsugot man siya Carmela Matuod ba na, Victor? Sugot ng ginikanan mo nga magpakasal kita? Oo, Ellen. Sugot na sila. Apang may kondisyon. Ano nga kondisyon? Sekreto na nilang kasal nato kadua. Makuha kita sa kabalay nga malayo ka nila ni kag tatay. Apang mapauli man ako sa ila. Kag duawon ko lang kamo sa aton anak. Apang ipagwa naton nga wala pa ako sa asawa. Hasta nga matapos ang pag-eskwela ko. Pero Victor, nga abala kinahanglan pa nga ilikom naton ina. Amin ang gusto sa mga ginikanan ko. Kag parang wala na sangga mo, napasukot na lang ako sa gusto nila nga matabo. Sige mapasugot na lang ako, Victor. Ellen, mapakasal kita sa rabing madaling nga panahon. Apang wala sang iba nga makaibalo, kundi kita lang. Nagpasugot na si Ellen nga mapakasal sila ni Victor apang taguon lang anay nila. Sa sila, hindi magpangakig si Carmela. Kag si Victor, diri man gihapon mapauli sa aton. Pero duawon lang niya sang panalagsa si Ellen Paano niya si Carmela? Makalma lang siya anay Kibasi bala kung ipapatay sa bala sa mga rebelde? Napahog mo gid sang husto si Carmela, ha? Ay, oo Pero kinahanglan nga mapangitaan naton sang paagi nga makasal gid sila ni Victor. Sa ano ina matabo? Kay nakasal na si Victor sa kay Ellen? At
hindi nato ni na malikom kay Carmela. Nga wala sang asawa si Victor, gani kinahanglan nga magbulagay sila. Sa ano nga paagi? Diborsyohon ni Victor si Ellen eh. Ano? Ay? Mabulag sila? Oo eh. Amo lang inang paagi nga makasal si Carmela kag si Victor. Sa banta ko, hindi magpasugot sina si Victor mo. Tanawon naton eh. Tanawon naton, Hugo. Nagpasugot na si Ellen nga ilikom lang nila ang ilakasal ni Victor. Apang likom sa iya ihibalo nga ginaplanuhan man ni Omega kung saano sila mapabulag nga duha. Sa pagpadayon ko pagid. Oh, bah, Nay, ikaw gali? Oo. Kibot kaged? Eh, wala ba ako maghuna-una nga makadto ka diri sa balay? Magdayon ka, Nay, kag magpungko ka diri. Kadako nagali sang tiyan mo? Oo, Nay. Manugbata na ako sa madason nga bulan. Mayo ko na mo. May kinahanglan ka bala, Nay? Wala. Ginatanaw ko lang ang inyo nga sitwasyon. Nagkariman sa akon si Victor, Nay, Sige. Mapauli na ko Diri ka na lang panyagan, Nay. Ay, hindi na. Mapauli lang ko Nagsolisitar lang ako para makaibalo ako sa kaimtangan ninyo. Salamat gid sa imo kabalakas sa amo, Nay. Sige. Malakat na ako. Ote, anong nakita mo dito sa ilan ni Ellen? Napulo ang halintang sang ilahagdanan. Ano? Napulo ang halintang? Ay? Anong buhaton mo sa napulo ka halintang? Hugo, manugbata na si Ellen. Kadagasako na si Carmela. Kinahanglan madula ng Ellen nga ina sa banas ni Victor. Ay! May adik day! Dula na naman ni karon ninyo, hinalay! Si Kaloy man na. Ang nagapanudlo sa mga adik dere. Pati ka na kay siya adik man. Anay ka bala, tawgon ko siya. Ay, Kaloy! Dali di, anay! Amiga? Kaloy, may pabuhat ako sa imo Pero suhulan ta kaya. Ano na, Chay? Magupod ka sa akon. Kay itudlo ko sa imo. Na, nakakita ka sang balay nga ina? Ina balang mataas nga may hagdanan? Oo Kita ko na, taas yung hagdanan. Pero, nga nagpalipod kita dito nga hindi makita. Pamati. Napulo kabilog ang halintang sa hagdanan. Luyag ko nga kakasonwang iban. Ha? Kakasan kong iban nga lintang? Kundi mahulog sila Oo, gani. Mahulog sila. Amoy nang isugo ko sa imo. Kuhaon mong dua kahalintang sa ngagdanan. Amo nang buhaton mo. Dason,
hatagan ko ikaw sang bayad para ibakal mo sang rugby. Ha? Rugby, kid? Oo eh. Te, sugot ka? Uy, sugot ya. Pero hindi ka manugid bisan kay sino, ha? Kibase bala kung bakulon kanila. Ako bakulon? Oo, bakulon ka. Hasta nga mag-ililihi ka. Oo man. Sakit na yung bakol mo, no? Gani. Kaloy, karon sa gabi, magkadto ka dari, ha? Kuhaon mong halintang sa hagdanan. Kaayuhon mo nga hindi ka makita, ha? Oo ah. Tadali, mapauli kita sa balay. Kipakanon ko ikaw. Aba! Minami kay Chay Umiga ba? Ba, makakao naman ko ni Pirme isang bahaw kag suriso! Nagpasugot si Kaloy nga kuhaan niya ang ibang niya halintang sang agdanan? Oo eh. Nagpasugot siya. Man ginasuhulan ko siya mo kagin pakaon. Pero Umiga, basi ko may makahibalo. Nga ginhungod mong pagbakuwa sang halintang sang hagdanan? Wala ah. Nalitdan sang pila ka puno sang saging ang balay nga ginaistara ni Ellen kag ni Victor. Kag sa gabin niya buhaton ina. Hindi gani siya makita nga nagapangawat sa sang hinalay. Inang hagdanan pa. Patod. Nga may matabo nga malain kay Ellen kag sa iya mangin anak. Ay, kadugay magbalik kay Kaloy man. Umiga, din si Victor? Wala pa siya mag-abot ah. Basi kung nagkadto siya kay Carmela. Naton basi kung nag-agis kay Ellen? Kanami isang swerte sang anak mo, no? Hamak mo. Wala makahibalo si Carmela nga may asawa na siya. Maabot ang adlaw nga siyang manag-iya sang manggad ni Carmela. Nay? Nay? Uy! Si Victor ina. Uy! Amo na ni. Nay! Uy! Victor? Uy! Naano ka? May natabo bala? Tay, si Ellen nahulog sa hagdanan. Ano? Ano? Nahulog si Ellen sa hagdanan? Nagaplano pa ko nga dito matulog kay manugbata na siya. Pero nagpanawag sa sagdanan kay babakal sa kuntani sa soft drinks. Sa ginali lang. Naglinagabong kag nahulog sa galinay. Ano? May manugbata na siya hindi bala? Oo gani, nay. Nagasakit ka rin tiyan niya. Gani kinala ko sa ospital. Kag nahulog kita bata ang ginadala niya, nay. Ano? Oo, nay. Uti, kamusta na si Ellen? Maya naman sa day, apang patay kita nga mong anak. Uy, amo gali. Apang nga ang nahulog siya, haw? Nakakasganing duwa kalintang sa amo nagdanan. May nagkuha sa duwa kalintang tay. Gani nga nahulog siya. Ang mga animal, mga sapat. Magkaibalo lang ako kung sino may kahimuan sila. Manabat kin sila sa akon. Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Alay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong katuntunan, Provincial TV.
Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa ato palatuntunan Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus.
Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon, kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang, mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalagkuhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibig. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sunod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibigon kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akika kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Dear Diary, tawga lang ako kay Eileen. Nagapanuigon sang 20 anyos. Kag college student pa lang ako. May boyfriend ako nga tawgon ko lang kay Jude. Maimon ako. Kag ang akon boyfriend, malapit sa mga babayi. Hindi lang sa mga babayi, kundi pati man sa nagapabayi-bayi. Masami siya nga nagaistorya sa mga bading. Susulod sang isa ka adlaw, 3 kami kabisis nga nagaaway,
bangod lang sina. Apang hindi mahapunan, nagaayuhay man kami. Gani ang tawag nila sa amon sa school, sweet and sour. Sa pagpadayon ko, gid. Nay, amo ini si Aileen, oh, girlfriend ko. Aileen, amo ini manghod ko si Lucas. Kamusta ka mo, Chay? Lucas? Hi, Aileen. Glad to meet you. Mauna nang galing ko sa inyo, Ma-practice pa ko basketball, Kita mo lang tao nga to. Permi lang nagadali. Aileen, pasensya ka na kay Lucas, ha? Wala kaso, Chay, Amo ginang mga bata. Oh, Jude, ano pang ginahulat mo? Dalaan na si Aileen sa sulod. Pakanaan na siya sa ginluto kung alinugaw. Oh, Nay. Aileen, dali na. Kanamit sang linugaw sang imo, Iloy, Jude. Oh, matud. Amoy nang pinakanamit nga ginaluto ni nanay. Ano nabi kami lubi na Gimutangan niya sa lubi nga butong. Oo, ano pa kanamit? Kabuot sang Iloy mo, no? Ay, diin galing amay mo? Si tatay. Madugay nang napatay. Gani si nanay na lang nagtatrabaho para sa amon. Kag kung makatapos ako sa akong pagtuon, papahuwayon ko na si nanay. Nakaibalaw ko nga kapoy na siya Ate, gali. Saan mo gali ako ipakilala sa parents mo? Amo ganiin ang problema, Jude. May kasugtanan kami. Nga hindi danay ako mag-boyfriend-boyfriend. Samtang naga-eskwela pa ako. Amo ina, nga hindi ko pa ikaw mapakilala sa ila. Paunta to nila ako sa akong pagtuon. Kung makahibalo sila nga naga-intra ako sa boyfriend-boyfriend. Amo gali? Oo, Jude. Amo inang problema. Makaangkon lang kuno ako sang boyfriend kung makatapos na ako sa akong pag-eskwela. Agoy. Di tatlo pa katuig yung makatapos kita? Oo man. Pero madali lang na Sang sano lang. Bago pa lang nagbukas ang klase. Karon niya, manugsira na ang klase. Wala lang mahibalaan. Masekondary na kita. Amo ina, Jude, nga kinahanglan, hindi ako makahalin sa balay kung gabi na. Bangod wala man kuno sang rason nga magwa ako, kay wala man ako kuno sang boyfriend. Ate, ko na mo sana, ako na lang makato sa inyo balay Ay, hindi gani pwede. Wala sila makahibalo nga may boyfriend ako. Amo na, nga ako na lang ang mabisita sa imo Sobra naman kay strikta sa mga ginikanan mo ina. Kahibalo ka, Jude. Hindi silang nagagasto sa akon, kundi ang tita ko. Kag kung makahibalo siya nga naga-intra ako mag-boyfriend, hindi na niya ako pagsuportaran pa. Pauntato na niya ako. Kag amo inang matabo. Jutay man lang daan ang sweldo ni tita. Kag may 3 pa ako kamanghod. Gani mo na Kinahanglan nga magsunod ako sa gusto nila. Kung sa bagay, wala man kita sa may mo, kundi sundon sila. Amo na nga hindi ako makagwa sa balay kung gabi na. Kay man, wala man kuno sang rason nga magwa ako. Pero wala na nagakahulugan ha. Nga bisan wala ako sa tupad mo, pwede ka na nga makahigugmas ang iba nga babae ha. Kay masamo gid ang panit sa pinanitan. Ara ka naman. Mabasol mo ba ako kay gwapo gid man kuya? Kung sa bagay, amo gani inang ginapaligban ko kung sa ano ko ikaw mapalaway, Jude. Halimbawa ano? Halimbawa, basyahan ko ikaw sang aksido sa nawong. Kagdason, kalbuhon ko ikaw. Kapintas mo si imo man? Wala kuya balagalahog, Jude. Try lang Aba.
Birthday ko na sa madason nga si Mana Aileen. Kanagsilin si nanay nga sa gabi lang ko hiwaton. Para nga makabot akon pa kaisa nga nagpauli rin sa Hong Kong. Nagpasugot ka man nga sa gabi hiwato ng birthday mo? Nakahibalo ka na gid. Nga hindi ko pwede makagwa kung gabi na pro. Si nanay abi may gusto sana eh. Kagisa pa ang pakaisa ko na gasto sa birthday ko. Anong pakaisa mo, haw? Babae o kung lalaki? Lalaki? Kuha na siya. Kung siniro man nila sa dako nga hotel, gani siya ang dapat ka masunod. Kay gusto mo man siguro mo. Man, wala ka makapagusto pa duding sa mga girls. Ara ka naman. Nakaibalo ka na gid nga nag-surrender na ko sa imo. Gani wala na sa may palapit sa akon. Isa pa, madlock sila kay ti ginatulok mo sila sa masakit mo. Oy, nagapanigurado lang ko yan nga hindi ka na maagaw sa akon. Wala na sa may maagaw sa akon Kahadlok lang nila sina. Grabe ka nga daan magtulok. Do tiger look. Kung magamo sila, matiksanay na lang kita sa birthday ko Total, hindi ka man niya makarin sa inyo, balay. Mabulig lang ko sa paghanda sa pagkaon ng lutoon ni nanay Halimbawa, anong mabulig mo kay nanay mo, be? Ay te, badasi ko yung magpamalit sa mga uta, no? Kag mga prutas, ngilakot na mo sa salad. Ate, maayo man Makasalig ako nga wala sang girls nga makapalapit sa imo. Gininbitar ako ni Jude sa iya birthday. Apang hindi ako maka-attend, bangod hindi ako makahalin sa balay, kaya hindi ako pagpasugta ni nanay. Gani ginhambala niya ako, nga matiksanay na lang kami sa birthday niya, sa pagpadayon ko pagid. Uy, 2:00 pa lang gali isang hapon, no? Pwede pa ako makakadto sa balay nanday Jude. Makibot gini siya karon mo. Pero mabulig ko sa paghanda sang ila pagkaon para sa birthday niya. Malisin siya ko kay nanay. Diin ka makadto. Hindi bala, Sabado subong. Wala ka klase. Mahulam lang ako sang libro sa classmate ko, nay. Ate, sige Lakat na kay temprano pa. Pero kinahanglan, makapauli ka antes mag 5:00, ha? Oo, nay. Ay, salamat. Madali-dali ko pakadto sa balay nila ni Jude, Siling niya. Masako na sila kuno sa paghanda sang pagkaon para sa ila bisita. Makibot gini siya karon mo kung makita niya ako. Mayong hapon, Chay Munding. Ara si Jod? Ay, ato si sa kusina. Kantuin lang dito. Ate, oo, Chay. Nakabati ako sang kadlaw sang isa ka babayi. May kaupod si Jude. Bebe, malingling ako sa bintana nga may grills. Si Jude? Ara sa lamisa. Kag may kaupod siya nga babae, Wala sang huya nga, Jude. Kanami pa sang kadlawanay nila sang babae nga ina. Kag ang babae nga ina, Pero ti kalipot sang short. Kag ang blouse niya, Kitaon pang pusod. Pusit kagid, Jude, Siling mo, mabulig ako sa paghanda sang pagkaon mo.
Kali kay may ginpakadto ka diri nga babae? Kay man, nagdumdum gid siya. Nga hindi ako makahalin sa balay. Ay, kay linit Dumabuang ko Nagkasakit ng dugahan ko. Udit, pakaisa ko. Lingawa ko, Bi. Naano ka naman, Aileen? Ginislan ko ni Jude ang isa ka babae nga siksi. Kagdason, dumauban na. Ay nga, aman. Nag-away naman ka mo? Wala gani Nagkadto ako sa ila balay para nga magbulig tani siya sa paghanda sang iya birthday. Karon sa gabi. Pero nakabati ako sa babae nga nagakadlaw. Ote, hindi ka na magkanto dito? Nakahibalo ka naman sa akon, hindi bala? Hindi ako makakadto kung gabi na. Ote, nga nga wala mo ginkonfronta si Jude. Basta kasakit abi dayon sang heart ko mo. Kagdason, kung mapatay Kuya Udet. Ginislan ako ni Jude sang babae nga siksi. Kag matahom pa. Ote, ano karon ang buhaton mo? Nagapaminsar pa ko sang buhaton ko Kung mangin matay ko, o kung magpatay sang tawo. Ay, ka-okay naman sa imo. May pa siguro, mapauli ka na lang kang magtulog. Ano? Makatulog bala ako, sine? Nagarintoy ganing ulo ko. Hindi pwede Mahinulsol kina si Jod. Nga aman. Mabalik ko dito, Odette. Birthdayhan ko siya sang gira. Wala. Naglakat na siya, Hoy, Aileen! Aileen! Magbalik ka diri! Ba? Aileen? Ari ka man? Diin siya? Sino ka siya man? Mapaabo-abo ka pa? Taguan mo pa siya? Ari ay? Uy, ari ka. Ano mo naman sanas kag peras kina? Buhato na mo rin nga salad. Salad sa kagago mo Oy, Jod! Tapos na ko panghugas ang pinggan. Oy, ano ba nang inatanga mo? Di na ang mansanas. And, oy, who's that girl? Mga traidor ka mo? Aring mansanas, Agoy! Agoy! Ginaboy mo ako sa mansanas? Ari pa ginawa, parisay sa piras. Agoy! Ginaboy mo pa ako sa peras? Kung ikaw man nga ikratan ka, ari man ang imo ay. Salukoy na! Salot! Ay, balik ko yung sibo! Aragoy, naigo ako sa mata. Bullseye! Ari man ang imo ay. Hoy! Ay, Rostorina! Ara na si nanay, Makakisa ka naman makita niya nga nagganalapta ng hindi mo na mo sa salad. Dire na ka mo! Nakabalos na ako sa ila, Odette. Pulos bukol si Jude, kagang babae nga ato. Kung tani, bunggoon ko pas lang nga duwa mo. Apang nag-abot si Chay Munding, gani nga naghingagaw na lang ako halin Ay, Diyos ko! Nagsala kagid ba lang? Ang babae nga ato, pakaisa ato yan ni Jude. Kagbading ato. Ano? Oo. Nanawag ako kay Lucas. Apang nagalin ka na. Kutani, sugiran ko ikaw nga bading ato. Kag nagkadto lang ini siya, kung birthday na ni Jude. Ano? Nga wala ka magsiling dayon sa akon. Ano ginagsulong ka dayon mo? Nanawag ako ya kay Lucas, kag nagpamangkot sa iya. Sa liwat gani, magpamangkot ka bala anay. Tanawa na, kundi pati si Chamunding nakig man sa imo. Udit, anong buhaton ko man? Buligi ko, bidit. Ang bata!
just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign, fragile without warranty. Caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. It's in the way they put my parts, installed me my recycled heart, my recycled heart. Assembled my dismantled soul. I guess I'm brittle to the core, brittle to the core. Please handle me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just rise with no batteries required. Nahuyagid ako sa natabo. Gani wala na ako nagpakita kay Chay Munding. Kagsugod sadto, naglaka ng agi ko. Alagyan ang balay nanday Jud. Kag nagalibot pa ako para nga hindi ako makita ni Chay Munding. Nagpangayo ako sang suray kay Jud, kag ginpasaylo man niya ako. Nagpangako ako nga hindi na ako magpangimon, apang hindi malikawan nga hindi ako magkusmod kung makita ko nga nagasugilanon siya sang babayi. Subong, 3 na kami katuig ni Jude. Kag amo man gihapon ang nagakatabo sa amon. Sweet and sour man gihapon kami nga duwa. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay. Tubtob sa liwat Dear Diary, Aileen. Amo yadto ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi diri sa Dear Diary. Matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong!